Lord. Kay Sir Dens Orbe, good morning. Kay Ma'am Ninita Del Prados, good morning. Init na tubig, mga kape kita, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kumusta hamal nyo ka hamon? Inakon may hamon eh. Ang iban grabing hamal sang litson. Nagdingin ulo mo. Sir Pipito is it bridge. So dapat subong, detox na kita, detox. Pag tumar na DTX 500. Kadto ka subong adlaw sa product centers. Kalinog, Miagaw, Pasig, Cagaro, Iloilo City Branch. Pa-check ka to sa doktor, ha? Ay galingin-lingin ang ulo mo. Inasuwasan mo, gid. Melay, Montaño, Palencia. Ma'am Rems Vintage. Kanya Family. Ma'am Rhea Kanya. Kay Ma'am Rica Domingo Kisto. Sa Barangay Nonoy City proper. Kay Kapitan Jenjen Kisto. Ma'am Jeneline Bebe Aguilar Arones. Ma'am Jeneline Bebe Aguilar Arones. Sa Kingdom of Saudi Arabia. You are blessed, I am blessed kay nakabugtaw kita. Salamat Lord sang bagong adlaw, sang bagong tuig. Kay Ma'am Bebeng Villegas sa Chiang Mai, Thailand, good morning. Gamhanan ka Diyos, kag pahamtang mo ang mga bukid pagi sa imo gahom. Pinapalinong sang Dios ang huganas sang mga balod sa dagat kag ang kinagula sang mga katawhan. Who creates the mountains by His strength, being clothed with power, who stills the roaring of the seas, the roaring of their waves, and the tumult of the peoples. Psalm 65 verses 6 and 7. So mga tuwig i-declare ta ang overflowing blessing, not just the physical, hindi lang kwarta, hindi lang material nga butang, kundi ayong lawas, protection kag peace of mind. Anong mo na ang kwarta kung hindi ka makatulog? Tulog baliswa ka lang, lapad tuod ang imo nga katre Ma'am Jeneline Aguilar Arones, Ma'am Rica Domingo Kisto, pero hindi ka maturugan. Kamo pagkaon sa lamesa pero way ka man gana. So subong aga i-declare ta ang Psalm 65 verse 11. Ginapabugana mo ang mga patubas sa tion sang tig-alani. Hindi lang ni ganing ani sa uma ang bisan diin nga lugar nga agyan sang Dios makaangkon sang kabuganaan. Agyan kagani sang Dios Sir RG Kelanoy Balansa, Mami Buda Abilieto, grabing grasya mo. Salma kay Angel kay Rysel, kay Lian, nangamuyo na. You crown the year with your bounty and your pots overflow. Amo nang i-declare ta sa mga aga sa pagsaulo sa pagatubang ta sang 2025. Hindi ta pag-i-declare nga tuig niya sang mga traidor, sa mga manog, sang kalamidad. Tuig ini sa mga manog utang nga way bila nagabayad-bayad. Hindi na payag nga ini mangin tuig sang pagpangutang, nga pangutang na lubong na lang, rolling bala Melay Montaño Palencia, kay Kel Andrew Palencia, Riniel John Palencia. Happy birthday sa inyo. Halin kay mami ninyo Melay Palencia sa Pasay City. Malapit ka mo kay Jesus, ha? You count the year with your bounty and your pots overflow. Sinodra sa inyo ang nagbutang sang yaho nga may pilit, organi sang yaho nga may ara sang asin. Ano ganining yung explanation na weng palugani ko weng para nga makadirektahan na kita. Tapos may nagkaon sa inyo da sang 12 kabilog nga grapes. Pareho kay Catherine Bernardo. Ini mga pagpati bala Ma'am Ningning nga pag bulag sang daan nga tuig kag pagsulod sang bag-o nga makaon ka 12 ka bilog-bilog nga grapes nga duag green ubas para nga tanan kuno nga swerte. Ay takon ka pati ka swerte Sir Nerio Tabogo, Ma'am Belen Flores, Ma'am Norma Dana Baldoque, Ma'am Ningning Ilumba. Ay takon ka pati ka luck, good luck, tapos may bad luck, swerte o di malas. Ay takon ka pati. Sorry ha, pero nga akong ginapatihan niyang promesa ni Jesus. Mamba ka daw si Sinog Insited, puro lang pang Bible ba niya. Yan ang hambal tali, mabuga kita dire kalayo. Alaglagan. Ay kagapati sang di malas, sang swerte. Kung matamad kay mo na bisan 45 pakapruta sa pinamutang mo sa lamesa mo pag sulod sang bagong tuig. Kung matamad ti mo
Why ginaya, dapat ka paninguha ka, do your best, and God will do the rest. Si Catherine Bernardo nagkaon sang 12 kabilog-bilog nga grapes, kaga nagsuhot pa sa dalom lamisa. Ikaw nga palangga sang duta na gano ka, nagkabit sa balayan para nga mag-unat kag magtaas. Las 4:46 na sa kagahon, oras dulong sang Prebio Coffee. Prebiotic kag probiotic coffee nga may moringa oleifera ukon balonggay. Laom kita ha kay Jesus. God says, those who hope in me will not be disappointed. God says, those who hope in me will not be disappointed. Ako amo ang Dios, kag ang mga nagasalig sa akon indi gid mapaslawan. Ang magsalig sa akon indi gid mapaslawan. Hambas ang Dios, Sir Warren Rojo, Ma'am Sofia Rojo, Ma'am Karil Rojo, Sir George Ocampo, kay Sir Robert Diaz. Isaiah 49 verse 23. Las 4:47 na sa kagahon. Iban na way na kamot sa pagsulod sang bagong tuig kay nagpalupok sang kamara sa Sirano Street sa Cabatuan, Iloilo. May solterito to taga-barangay Maragit, Cabatuan. Nag-imaw sa pakaisa na nagbakal kay non. Sinindutan niya ang kamara kundi ay pasinsa nagtalabog ang iyang tudlo. Tapos may manalukpan man sang bogang, ang boga gani dumili ini sa aton nga kasuguan. Si Ibandra sa inyo, kumusta ka mo? Ikaw pa si Alfredo de la Cruz? Or base kon si ang imo sa hayo sa imo sa barangay na hindi nga si Alfredo de la Cruz, kundi hindi na nga si Dodoy de la Cruz, kundi si Alfredo Compol na bla. Alfredo Compol! Kilala mo ning si Alfredo de la Cruz? Ay huoy ning si Alfredo Compol? Sa nga Compol, nalukpan to ka kamara nagligad nga adlaw ha? Kaya ko law ay bala Ma'am Ningning, no? Ma'am Josephine Gitze sa London, England. Blessings ma'am, halin sa Pilipinas. Kay Sir Ray Gitze sa Bahamas. Las 4:48 na sa kagahon, oras sa Pilipinas. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Headlines. Ang mga Pangulong dinalan, ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Headlines. Bagong tuig dapat ato bangon sa mga Filipino nga may paglaom suno kay Presidente Marcos Jr. Headlines. Sa iban pang Pangulong dinalan sa Cabatuan, Iloilo, solterito, nalukpan sang kamara, wasak ang kamot. Headlines. Pilipino sa Saudi Arabia nang hold up sang taxi driver, sentensyahan sang ginatos ka latigo kada simana. Las 4:49, baw damo ginagdamol subong bilbil tungod sang panginaon. Paano mapagamay ang bilbil sa pagatubang sang bago naman nga tuig, Ma'am Josephine Gitze, Sir Arnel de los Santos dyan sa Pasig. Ang health news ni K5 Nicole Mariti Prado, ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Hampion Report. Nick, go! Alas 4:49, Roma 12:2. Ini kamo magsunod sa mga paginawi sa mga tao sa sining nga panahon. Tugutin ninyo ang Dios nga baguhon niya ang inyo hunahuna para mahibaluan ninyo ang kabubuton sang Dios. Kung ano ang maayo, husto, kag kun ano gid ang iya nagustuhan. Romans chapter 12 verse 2. Thank you, Sir Nerio Tabugo, for sharing the word of God. Nicole Mariti Prado, Nick, go! New year, new me. Better version ng aking sarili. Hindi lipod sa aton ibaluno nga hindi gid madula sa mga New Year's resolution. Sang aton mga ka-K5 ang mamadula ang ilang nga bilbil. Gusto kong kaisa nga mag-swimsuit pero conscious sa bilbil. Gusto nga islay ang outfit pero nagaproblema man kung paano taguon ini. Madamo sa ato no ang nagaproblema sa nagadako nga bilbil, ilabi na sa mga nagaedad na, kung overweight o kung kulang sa ehersisyo. Gani ano bala ang mga pamaagi nga pwede naton mahimo agod nga magamay ini. Una, among mag-inom sang isa ka baso sang tubig antes magkaon. Makabulusog ang tubig gani mas jutay ang aton makaon. Makabulig man kung magaganhagan sa pagkaon sang kanon. Kung sadto, 2 cups sang rice, kulang pa, basi subong, pwede nga mangin kontento na nay sa isa ka cup.
Importante man nga kita ang magpabalhas, mag-exercise ang 3 tub-tub 4 ka beses sa isa ka semana. I-try man nga mag-aerobic exercise ang 30 minutos tub-tub 1 ka oras. I-practice man ang proper posture. Likawan nga manginkuba sa pagpungko kag pagtindog. Likawan ang pag-inom sa matamis nga ilimnon, kaangay na lamang sang soft drinks, iced tea kag juices, kag magkaon sang 2 ka tasa sang utad kag 2 ka tasa sang prutas adlaw-adlaw. Likawan ang matambok kag mamantika nga pagkaon. Ang ini nga health news ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na naka-detox ka pa. Kaginisi ka K5 Nicole Castañeda de Prado para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Alas 4:52 sa constipated ka, damos ng kinaon, bangod sang wala tuong nga mga pagtilpon-tipon pero hindi ka makapagwa sa imong higko. Magtumar ka na Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics. Kay balo ka Sir Ligori Tabausares, Sir Arnel de los Santos, kay Sir Larry Praso, kay Sir J. Baros. Kung hindi ka makapamuhin, constipated ka, delikado. Kay constipation is the mother of all diseases. So, dapat adlaw-adlaw gid Mami Buday Abilieto, Mami Horten Gallego Braga, kay Mami Panik Pingason, Sir Ontoy Pingason dira sa Barangay Sohoton, Marotac, Nuevo Iloilo, Mami Ubang Bilhira nga magpamuhin gid kita. Magtumar sang Clinica Spore Biotics. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Si Catherine Bernardo nag-usap ka grapes. Mga pagpati bala sa 2025. Report ni Ma'am Rachel Haka, ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Hampion Report. Malipay na gisugalo sa aktres nga si Catherine Bernardo ang bagong tuig pinaagi sa isa ka tradisyon para sa swerte. Kinpakibay ni Mommy Min sa Instagram ang isa ka video sa aktres nga nakiuso sa 12 Grapes Under the Table Challenge. Sunod sa pagpati ang pagkaon sa 12 ka mga grapes sa sulod sa isa ka minuto ang magahatag sa maayong kapalaran sa bilog na tuig. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement. Agad malikawan ng cancer, hypertension, diabetes, kagiban pa nga sakit. Ini si K5 Rachel Kapilitan Haka para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Alas 4:54 sa aga, magpangapena DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ang baylo subong sang US dollar sa Philippine peso, 58 pesos and 20 centavos. Samtang euro, 60 pesos and 18 centavos. Sektang report ni Ma'am Jen Kaoyonan, kay 1,000 ka mga personnel gin-deploy sang Iloilo City Government para nga mangin matawhay ang pagsaulog sang holidays. K5 News FM. Hampion Report. Alas 4:54 sa aga, kay Pipito Isit Bridge Jr. Good morning, sir. And kay Sir RG Calano Ibalansa. And thank you also Ma'am Christine Buhat Gardose, Ma'am Precious Jocares. Thank you ma'am kay Ma'am Aurora Sirudo Sinieres. And thank you also kay Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz, Sir Noel Arnaiz. Jen, go! Ka-K5 Ted, malapit 1,000 ka mga personals ang gin-deploy sa Iloilo City Government agod mapabilin ang kalinong kagatawhay sa pagsaulog sang bag-ong tuiga. Ining kasunod man Ka-K5 Ted sang pila ka mga aktibidad na ginpatigayon sa City Government sa pagsaulog sang bag-ong tuiga. Santo sa report ni K5 Ted, 26 ka personals kag 6 ka ambulance ug 1 ka rescue ang naka-standby sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO. 60 naman ka mga personals kag 3 ka ambulance kag 16 ka fire engines sa Bureau of Fire Protection o kon BFP. Samtang 564 naman sa Iloilo City Police Office, 324 sa General Service Office kag 19 ka K5 Ted sa Unit TV and Rescue Group. Sa kapugusan ng K5 Ted, nakarecord ang syudad sa 7 ka mga firecracker-related incident, 12 ka vehicular accidents kag 4 ka mauling incident kag 1 ka medical call gikan sa CDRRMO. Samtang K5 Ted,
207 naman ka mga boga kag 27 ka illegal nga palupok ang nakumpiskara sa Iloilo City Police Office. Report ng gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 4:56 sa kagahon, oras sulong sang Pre-Bio Coffee. Ang mga nagkalalukpan sang kamera arining sa Sirano Street sa Cabatuan, ang solterito taga Barangay Malagit, Cabatuan. Nagbakal sila sa ilimno sa iyang pakaisa, ginsindihan niya ang kamera, naglupok. Wasak, nagtalabog ang iyang tudlo. Samtang sa iban pang balita dari sa syudad sang Iloilo, may duwa ka firecracker related incidents. Isa sa Molo, isa sa Arevalo. Pulo katuigang edad sa mga batang ini. Lunsay lalaki, bangod sa paggamit sang boga. May kampanya gani ang Iloilo City Police Office, Ma'am Novi Ann Bahade, kay Ma'am Marie Thalia Michelina, kay Ma'am Anali Bahade sa Hong Kong, Ma'am Yasun Pineda, nga boga, baylo, turotot. Inang boga bala nga ining mga man-made, di bala nga nang ginasugpon-sugpon nga lapta or PVC pipes, kag ginapalupok sa kabataan, bala ka delikado ni mo. Dahil ginabalahan pa nila sang bato, sang mga matika nga bagay, bala Sir Benny Hermano, nga kadelikado maigo sila sa ilang mata. So boga, baylo, turotot. Sa probinsya sang Iloilo, ang firework-related injuries sa probinsya sang Iloilo, gin-consolidate ini sang balitang K5 sa umaga, 4 sa Miag-aw, sa Ahoy, Pasig City, Oton kag sa Tambarbara, tagduha. Sa Anilaw, Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Cabatuan, Concepcion, tag-isa. Lakip man sa Dumangas, Lambunaw, San Enrique, San Joaquin, kag Sara, may tag-isa ka mga kaso. Most affected age group sang palupok, Ma'am Novian Bahade, Ma'am Precious Jocares, Kapitan Arman Cabales. Ang nag-edad ni isa tubtub na pulo katoy ini mga bata lang mga careless. Ang insidente, 14 gid ka kaso sa mga nag-edad ni 1 year old to 10 years old. Ini nagapamulot-pulot bala sa mga palupok, bala man nag-umido nga palupok bala. Ang boga, may 12 gid ka mga kaso. Ang bamboo cannon or garong or ining ginagamit sa iba ni boga niyo, or bamboo cannon amo ning garong. Ang boga 12 ka kaso, 12. Ang bamboo cannon, Ma'am Christine Buhat ka 12, Ma'am Josephine Gitse, 3. Triangulo, 3. Ang kamera, 2. Piccolo, 1. Kag iban pag niya klase isang palupok, 2. Samtang, nagdamo man ang acute stroke kag asthma. Suno sa UP, suno sa Department of Health. Ang acute stroke, acute coronary syndrome, bronchial asthma from December 23 to 30, 2024, bilog nga Pilipinas, 103 ka mga kaso. Sa mga nag-edad, 45 anyos pa sa 64, duadre ang patay. 62 cases sang acute coronary syndrome, ACS, isang patay. Myocardial infarction, mga nag-edad ni 55 to 74 years old. Kag bronchial asthma, ini nakaklok labas ang aso sang palupok. Sa 63 ang kaso sang December 30, from 8 lang kakaso sang December 22. Kag kalabanan diri, lapsag ang nagakabiktima. Lapsag hasta mga nag-edad sang Sam katuig. Amaning consolidated nga mga listahan sang halit, sang palupok, kag sang holidays sa subong nga tuig. May yara sang 535,960 ka illegal firecrackers nga na-confiscate sa bilog Pilipinas. Nagabalor 2.52 million pesos. 2.52 million pesos. 70 mil diri ang boga, improvised cannons, 34 ka mataon nagkaladakpan. Sa mga nagkaladakpan, 19 halin sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon. Sa halin sa Metro Manila, 4 halin sa Central Luzon, isa sa Bicol Region, isa sa Zamboanga Peninsula. Kag may 13 ka maarmas nga na-recover. Disgrasya naman sa dalan from December 22 to 31 only 2024. Kundi kalabanan sini damo na gidubog kag tihalin sa mga sadya pag tilipon-tipon. Bilog ka Pilipinas, 496 cases, 496. 83 diri bangod nga hubog. May 427, 427 nga wala sang helmet, kag 356, 356 ang bangod sa pagmaneho sang motorsiklo nga madaasig o kon gani hubog. Kaya mo ni ang nagaklanabo.
ang consolidated nga nagkalanabo sa bilog nga Pilipinas. December 31, 2024 injuries sa bilog nga Pilipinas sa rivalry, 188 ka mga tawo. 152 ang biktima, nagkaedad 19 anyos panubo. 36 ka kaso ang mga nagkaedad 20 anyos pasaka. 172 ang mga lalaki nga biktima, kag 16 ang mga babayi nga biktima. Sa 5-1 sa aga, Ma'am Jelen Joy Basco Balaan. Blessed morning. Hold on, lipot lang pagbalik ta aton early morning devotionals kag paano gin-celebrate sang mga pumuluyo sa Singapore, sa Thailand, sa Canada ang New Year. Hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komento. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kami ko mati, mga ganito sa kakadlaw lang ganito ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man yung posible. Oo. Nanamian ako kay ginaknalit ko nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga karaya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogid magkaraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Ina-acknowledge ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite gid sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so naga-banding kami tungod sa sinang senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampe sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pa kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga paglimit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho. Hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa mga senaryo sa Dalanon, may point sila nga mabuol kung we're in nga kada bulan ay ma'am nanalo ako ma'am kamo na sila, and then kung kape na siya o kung ano nakahatag ang K5 sang isa ka way para nga magbanding kami kay ang mga kape, mga kwarta nga nadagaan nila ginatipon na nila, ma'am share tayo dito ma'am, mga pikita, mamahaw kita, gabakal sila sa mga pizza. So ang K5 ga help man sa amon wherein nga mag-broadcast sa isa ka namon. Sa liwat, ako si Sheena May Pagulong Novelonio, nag-aobra diri sa WBTC, hambal nga ang K5 or ang 88.7
K5 News FM kaupod kag Kampiyon. Ang Foro de los Pueblos na nananamian na sila kaya kay Sir Rey, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, giguguro nga kwan sang K5, sang una Radyo Bandera. Ang subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na yan. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla, bisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado, solid nga taga K5 88.7, Kampiyon. Oras 5:08 sa kagahon, oras sulong sang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning, halin diri sa Pilipinas para kay Ma'am Zia Kimba Anotado. Ma'am Zia Kimba Anotado sa Saudi Arabia, ma'am. God bless you. Kay Ma'am Jenny Halyurina. And thank you also kay Ma'am Christine Buhat Gardose. Kay Ma'am Julita Magayon Dokto. Sa Ma'am Bato Tuoy Himamaylan, Negros Occidental, Sir Ruben Tabuada, kay Sir Ruben Gantalao, kay Ma'am Annabel Gantalao, kay sa ilang matinawo dira sa Ruben and Annabel Dried Fish Store sa Super. And good morning also kay Ma'am Jenaline Baby Arones sa Saudi, kay Ma'am Lovie Pirote Sondia, Sir Anwil Prudente, good morning. And good morning also kay Ma'am Jelen Joy Basco Balaan and kay Sir Nonoy Humadas. Sir Nonoy Humadas sa Finland. La 5:09 sa aga, 2025 is the year of the Lord. I declare it. I decree it right now that 2025 is a blessed year para sa imo kag sa akon. Hindi kita magsalig to sa protas nga tinungtong ta sa lamisa. Organ nag-usap ka sang ubas sa idalom pa sang lamisa pareho kay Catherine Bernardo. Why na mga kuan sa mga false hope na. Agbutang kabi sang nagkaon ka sang 12 ka ubas. Kay ti amo ni ang practice sa Spain tradition ang gin pakilala sa mga manugtanom sa ubas sa Alicante sa Spain. Sa tong 1800s, sa diin nagkakaon sila sang 12 ka ubas sa tungang gabi sa paglaom nga maghatag ini sang swerte para sa masulod nga tuig. Sa Brazil naman, malumpat ka sa balod. Malumpat ka sa balod, nagakadto mga pumuluyo sa baybay dito sa Brazil. Agon maghatag sang pagtahod kay Imuha. Nga ilagi na pati ang Diyosa sang kadagatan. Kada tuig, nagalumpat ang madamo nga mga Brazilian sa 7 ka balod. Sa pagpati nga mangin swerte ang ilang nga bagong tuig, bangod nga sa kada balod, maka-wish sila. Ikaw nini kabiya makabutwa sa balod, mano ka ko ni nalumoskaw. Pagsabit sang sibuyas sa pertahan. Sa Greece, nagasabit na mga tao sang madamo nga sibuyas sa gwa sa ilang pertahan kun bagong tuig. Bangod ginapatian ini, nga magadala ini sang swerte sa bilog nga tuig. Bangod man, nga ginakabig nila ang mga ugat sang sibuyas,
nga simbolo sang padayon nga pagtubo or growth. Tapos magbuka ka sang pinggan. Mahal ng pinggan, bukon mo lang. Kaya nga doon, aton di sa Pilipinas, kaya ginagamit na di, Sir Paul, kuhan, plastic. Paano ta bukon ng pinggan? Sa Denmark, magluwas sa pagpalupok sang fireworks kada tuig, mabatian man ang pagpamuka sang pinggan, bangod tradisyonal nga bulaton sa mga Danish nga magaboy sang pinggan sa pertahan sa ilang mga kasilingan o kung sa ilang mga abyan, daw flying saucer ba? Ang mataas nga tumpok sang buka nga pinggan, ginapatian Ma'am Ningneng, Ma'am Christine Cardose, Sir Nerio Tabogo, Ma'am Ilus Priagula, ginapatian sang Danish sa mga tao dito sa Denmark nga nagatiglawas sa mas madamo nga swerte. Pero kung mapilas ka, kundi kuhan problema. Tapos pagkaon sang tub-tub 12 ka beses. Sa Estonia naman nga practice ha. Sa Estonia, Sir Noriel Dihada, Sir Ali Caballes, Ma'am Jerilyn Isugan Caballes, Ma'am Gretchen. Sa Estonia, ang pagkaon sang tub-tub 7, 10 o 12 ka beses sa adlaw sang New Year, ginapatihan nga maghatag sang swerte sa nabilin nga matinuig. Bangod nga ginakabik ini nga mga numero nga lucky numbers. Glutone niya, busog ka na, manginaon ka pa. Kaon ka lang kung gutom ka. Sa Estonia ini. Tapos, may iban pagid pagbutang sang asin sa pertahan. Pag alas 12 sa tungang gabi, nagwisik sang asin sa ila pertahan ang mga tao sa Turkey. Sa pagpati nga naga-attract ini sa pagkabugana kag kalinong sa masunod nga tuig. Ikaw, guilty ka sini? Nagbutang ka man asin? Nagbutang ka man ka yahong nga may pilit nga bugas? Hindi katalan kadete. Good morning, ma'am. Ma'am Sally Romano, Lawrence Mar, Kim Adorio, Pamilya Adorio kag Calambro sa Barangay Bugang, Alimujan, Iloilo, Ma'am Josephine Guevara, kay Pastor Domingo Vicente sa Apian, Leon, kay Sir George Ocampo sa Houston, Texas. Grabe si Sir George Sir Polo, may Mexico. Dugay-dugay sa Brazil. Subong sa Houston, Texas naman. Kaya da sir, si Jalen Rose, Jalen Green. Ang mga player to sa Houston Rockets, subong laging pangmultahan to kaya nagtinapungulay sila. Sadya ng NBA mo. Sulod na sa War Room, it's time to pray. Ang tanan nga tawo magapalapit sa imo, kay ginasabat mo ang mga pangamuyo. O you who hear prayer, to you all mankind comes. Psalm 65 verse 2. Pamatian tayo mensahe sa sininga aga. Sometimes you don't always know what God is doing in your life and how He's working until later on down the road. But it's almost like an investment, right? You're investing yourself in the kingdom of God, and those returns come back to you. So I want you to know that God is doing some amazing things in your life, in your family, and that you've got wonderful days ahead. And I'm telling you, He is preparing us for 2025. He is going to show out and show up in our life. God has already prepared 2025 for all of us. Kay Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaez, kay Pastor Domingo Vicente. Because the Word of God says sa Deuteronomy 31:8, it is the Lord who goes before you. He will be with you. He will not fail you or abandon you. Do not fear or be dismayed. Pangunahan ka sang Diyos, kag magaupod siya sa imo. Hindi niya ikaw pagbayaan, ukon pagpabayaan. Gani, hindi ka magkahadlok ukon magkaluya. The Lord goes before you. Una na siyang daan sa aton sa 2025. He is the Alpha and the Omega. Isaiah 52 verse 12. You shall not live in haste, running for your lives, for the Lord will go ahead of you. And He, the God of Israel, will protect you from behind. Hindi na kinahanglan nga magdali-dali kamo sa paghalin, nga daw sa nagapalagyo kamo. Kay magauna ang Diyos sa inyo. Kay magauna ang Diyos sa imo, Ma'am Ningning, Sir Bimboy. Ang Diyos ng Israel, amo ang magaprotektar sa inyo. Isaiah 52 verse 12. Sulod sa War Room, mga muyo kita. I will come. Most gracious, loving Father, Lord, salamat sang bagong tuig, bagong adlaw. We declare, we decree that this is the year that God has made. We will rejoice and be glad in it.
Thank you for your assurance, Lord, sa Deuteronomy 31:8 that you go ahead of us. Una ka nang daan sa amon and ikaw na nag-prepare sang 2025 para sa amon. Patawara kami, Lord, kung nag-practice pa kami sin mga pagpati ni nga way, Lord, sang sadsaran. Ginatugyan namon sa imo ang tanan, ginatugyan namon sa imo ang amon kabuhi as we face 2025. We cancel all the plans of the enemy. Kamatayon, balatian, linog, sunog, unforeseen dangers. Heal our hurts, our past, our regrets. We commit to you our all, soul, body, and spirit, our businesses, all our plans. And Lord, we commit to you everything. Kaya mbal mo, Lord, come to me, all you who are weary, heavy laden, I will give you rest. Tanan nga mga OFW, tatapa sila, ang Pilipinas, ang Israel, ang Jerusalem. Thank you for everything, Lord. Thank you for your faithfulness sa amon sa nagligad nga 2024, and we declare that this is an overflowing year for us, the year of breakthrough, of revival. And thank you, Jesus, that you will never fail us, you will never forsake us. We declare John 3:16, you are our shepherd. Psalm 91, our protector. Psalm 27, you are our light and our salvation. Thank you, Lord, for giving us peace. Thank you in the midst of the storm. Ikaw ang Diyos nga nag-upod sa amon. Salamat sa imong hustisya. And thank you, Lord, for your provision sa amon. Salamat sa libre nga hangin, sang tubig, sang kusog. And thank you for giving us the ability to produce wealth. Thank you for healing Mami Luz Pregula. Daw pinahid ng Lord ang pag-ayo sa iya bangod sang pagsakit sa iya nga lawas ngil isa makahulag. Thank you for healing people subong ngayara sa ICU, sa balay, wherever they are. Ikaw ka pamati subong 2025, brand new year. You have to reset, refocus, and restart for the Lord. Wala ka pa sa relasyon sa iya. Imitang ini pangamoyo, Lord. Patawar ako sa akong masala. I want to be like you. Baguha ko, Lord. Ginabaton ko ikaw, nga akong Diyos. Maluluwas, doktor, sa akong kabuhi. Keep me safe, keep me healthy as I face 2025. Isulat ako niya alan sa libro sa kabuhi, and I praise ang kaluwasan sa akong bilog ka panimalay kag sa akong mga abyan. This is my prayer in Jesus' name. Amen. I declare healing to those who are sick. I declare peace sa mga confused ka na subuan. We cancel unforeseen danger. And Lord, bless Doc Ramel, ang K5 ang klinika. Ang kada isaga pamati sa subungaga, Lord, bless them, speak to them, and minister to their needs. Thank you for this day. We bless your word ng pamatian. In Jesus' name, amen. There is nothing, there is no one to compare. As we face 2025, dumdumon ta ang Zephaniah chapter 3 verse 17. The Lord your God is with you, the mighty warrior who saves. He will take great delight in you. In His love, He will no longer rebuke you, but will rejoice over you with singing. Kay kaupo ninyo ang Diyos. Pareho siya sa isa kagamhanan nga soldado nga magaluwas sa inyo. Malipay gid siya sa inyo, kag paagi sa yagugma, baguhon niya ang inyo kabuhi. Zephaniah chapter 3 verse 17. Humble yourselves before God. Resist the devil, and he will flee from you. Gani, magpasakop kamo sa Dios. Sumpungan ninyo si Satanas, kag magapalagyo siya sa inyo. James chapter 4 verse 7. Santiago 4 versikulo 7. Sigurado gid nga dugmukon sang Dios ang ulo sang iya mga kaaway nga nagapadayon sa pagpakasala. Sige ka pa pakasala, this is not to scare you. This is the word of God. Sigurado gid nga dugmukon sang Dios ang ulo sang iya mga kaaway nga nagapadayon sa pagpakasala. Surely God will shatter the head of his enemies, the hairy scalp of one who goes on in his guilty ways. Psalm 68 verse 21. You are my hiding place and my shield. I wait for your word. Ikaw ang akon palanaguan, kag manugprotektar. Nagasalig ako sa imo pulong. Salmo 119, versikulo 114. This is the word of God. Fullness of joy.
time spent in prayer is never wasted. Deposito sa mga muyo. A blessed day, a blessed year ahead of us. 2025. I declare it once again. 2025 is not the year of the wooden snake, but this is the year of the Lord. God takes all the glory and Christ alone is exalted. God bless Pamilya Tahala, Pastor Nemisyo, and Ma'am Ninfa, kay Ma'am Bebeng Villegas, Ma'am Ningning Ilumba, Pastor Bobby Iriman. Oras, 5:21 sa aga, Philippine Standard Time. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sekta ning latest weather news sa karon nga aga. And hibalon tang latest nga sitwasyon subong as we face 2025. Webes subong may trabaho na gani para sa iban. Although ang klase magabalik na sa Lunes pa, January 6. Pero kalabanan gid nga mga working Ma'am Sally Romano balik na sa trabaho sa sining oras. Hibalon ta ang sitwasyon sa aton nga panahon. May bagyo bra wala kay sa forecast kapon may aray. Engineer Ferdinand Robin sa Pag-asa, Iloilo, sir. Si Ted, there is a K5. Good morning, sir. Sir Ferds, Engineer. Yes, sir. Hello. Yes, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning. Isa ito mga suka ng tagpalmati. Amin ito ng latest na update para sa buong January 2, 2024. Sa ito yung latest analysis at 2025, sir. Intertropical Convergence Zone or ITCZ nag-apekto sa Visayas, Mindanao, Palawan. Samtang nag-apekto sa silangan niya bahin sa Northern Gag Central Luzon. Northeast monsoon naman ang hangin amihan nag-apekto sa silangan or nabilin na bahin sa Northern Gag Central Luzon. Kaya dito sa West Visayas, mga ilaw, magaluot ang mga kalangitan. May posibilidad ng mga gatalap ng mga pulan pang nila panag-uob nga dala ang intertropical convergence zone. Rangan, tugtog na bastog ang hangin, silangan ang ibabaw sa Western Visayas, sa diin kasarangan, tugtog na balod at yung mga kadagatan. At nga temperatura, yung asa 25, tugtog 29 degrees centigrado, adlaw, maabot lang alas 6 o 8 sa kagahon, matulog din siya alas 5:30 sa hapon. Sir Ferds, sir, may bagyo wala? So far, sir, wala man kita bagyo na ginamit sulod or gawa sa ating parline sa buwan. Saan ayhan expected nga magalamig pag ilang temperature, sir? Expected na ito, sir, maglamig sa subong January sa subong February. So far, hindi kita maglamig ang ating temperatura, although hindi malamig hindi siya tamang kalmig subong kaya nga ito ng Northeast monsoon, nag-apekto lang sa Northern Gag Central Luzon. Very well said, Engineer Rubin. Salamat, sir, ha? God bless you. Thank you, sir. Salamat. Good morning, sir. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. May disgrasya to sa Sarahon. Doon gikabilog ang patay. Ang report ni Arbat, ginadulong sang DTX 500. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5 Ted, duha ang patay matapos magbungguanay ang duha ka motorsiklo sa Barangay Padillo, Sara, Iloilo, alas 2 sang hapon, Enero 1, 2025. Sa inisyal nga impormasyon sa K5 News FM Sara, pakadto kun tani ining badya nga motorsiklo sa banwa sang Concepcion, agud nga maligo. Sang ginabungguan ini sang raider nga motorsiklo nga pakadto naman niya sa banwa sang Sara. Ka K5 Ted, ginkilala ang driver sang badya kay Norberto Jolata, 35 anyos, kagang angkas ni Amusandaya Jetmar Paigaran, 44 anyos, nga lunsay mga residente sang barangay Alcantarar Lamery, upod kaya Cherry Juvilio, 34 anyos, nga residente naman niya sang barangay Loong Concepcion. Ka-K5 Ted, ang suspect yung kilala man kaya Eugene Valderrama, nga residente sang barangay Tambalisa, Concepcion, Iloilo. Gilayon man ini nga gindala o kun nga ginrespondehan ang mga biktima kag ang suspect nga gindala sa Sara District Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong apang gindeklarar ini nga dead on arrival si Jolata kag siya Valderrama. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C. Balita nagikan diri sa banwa sang Sara, ako si K5 Region Arbat Bataanon para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. 5:25 sa aga ang klase Sir Peter Ladrido sa Lunes pa, Enero 6, 2025 magasugod
Sa mga constipated, tumar na Clinica Spore Biotics, may UTI, urinary tract infection, kag dysmenorrhea, Clinica Spore Biotics. Ladies, para wala sang odor under, Clinica Spore Biotics. Ang report ni K5 Nicole Mariti Prado, may OFW dito sa Kuwait. Sinulod niyang iyang ginabantayan nga bata sa washing machine. Ang report ni Nick ginadulong sang Mighty C. K5 News FM. Kampiyon Report. Isa ka overseas Filipino worker ukon OFW ang ginaresto sa pungsod Kuwait may kaangtanan sa kamatayon sang anak sang iya amo suno sa Philippine Embassy. Sa isa ka statement, ginpahayag sa Philippine Embassy sa Kuwait nga tuman ang ila kakibot kag kasubo sa natabo nga trahedya. Nagpalabot man sila sang pagpakig-unong sa nalisdan nga pamilya samtang ginpasaling nga magabulig sila sa ginahimo nga investigasyon sa mga otoridad. Dugang pa sang embahada ang nasambit nga trahedya ang wala nagkakahulugan sa kabugusan nga karakter sang Filipino sa Kuwait. Ginpayag naman ni Department of Migrant Workers ukon DMW Secretary Hans Kakdak nga hatagan sa gihapon sang legal assistance ang OFW nga naaresto sa karon. We assure everyone that the DMW, of course, aside from cooperating with the Kuwaiti authorities and our embassy in Kuwait, will pursue an in-depth look on this incident. Base sa report, ginapahayag ang ginbutang sang Pinay domestic helper ang bata sa sulod sang isa ka washing machine sa sulod mismo sang balay sang employer. Gilayon man nga dalawa sa mga ginikanan ang bata matapos nabatian ang singgit sidi kag gindala sa ospital kung sa din siya ginbawian sang kabuhi. Ang ini nga balita nga nadurong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapek na naka-detox ka pa. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kaligawan sa Iloilo. K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Sa 5:28 sa kagahon, oras sulong sang D3 Bayo. Natrangkaso ka, tomar na D3 Bayo. Good morning, Mami Asun Pineda sa Singapore, kay Sir Perlito de Los Santos. Paano celebrate sa mga Canadian ang New Year? Sa linya ta si Ma'am Risa Baez, direct sa Canada. Ma'am Risa, si Ted, dari sa K5 News FM Iloilo. Good morning, Ma'am Risa. Hello, good morning, K5. Thank you, ma'am, for taking our call. Anong oras na dira sa buong, Ma'am Risa? Bali, alas 4. Sa hapon? Alas 4:30 sang hapon. Oo. Ma'am, race din ka gani nga na nga parte sa Canada? There is a St. Catharines. St. Catharines, ano na isang lugar? Ontario, Canada. So, ang capital sa Canada is? Ontario. Sa dra kagi mismo sa capital city? Yeah, oo. Dra kagi sa Toronto, city? Sa Toronto. Sa Toronto. Toronto. Oo. Dua sila, yeah. Okay. Pero sa Ontario. Almost pila ka na nga 7 ka bulan dara, Ma'am Riz, no? Nagaling ka diri sa Iloilo sa Pilipinas. May? When was that? May? Oo, May. Oo. So, this is your first time to celebrate New Year away from your family sa Barangay Lumboy, Panay Capiz, kag diri man sa Iloilo. Anong kinalain sang New Year celebration diri sa Pilipinas kag dira sa Canada, Ma'am Risa? Dako gid ang diferensya kay damo activities ang aton nga country, pero ano siya inang gindalaman di sang aton nga mga kapwa Pinoy Ang family naga-celebrate gid siya sang Christmas kun ano man da, pero hindi gid siya amo ginakabongga, kumbaga simple lang di ang life nila. Anong ginahanda nila da? Anong ginahanda nila da? Ang mga ano man, iba-iba nga pagkaon, may Pinoy, may Canadian, depende sa mga visitors nila nga nagagather. May litson man, Ma'am Riz? May ara man ang mga Pinoy, may ara nga litson. Depende sa every houses gid sa mga family. Ginilaya ang Pilipino, kumbaga Filipino culture naton, gindalaman di sang aton mga kapwa Pinoy. Di may kwan man may 9 morning masses man para sa mga Katoliko. Dira may ara man nga daw.
Wala sila ya? Ko ka experience diri sang amuna sa ila, wala na di. Bali Christian sila, at the same time ga church man sila, may mga ano, pero mostly Christians. Sang pag sulod na sang 2025, kalaban Andrea sa aton sa Pilipinas sa ginahod, may pinalopok, kinaon, sinadya, may mga magalong lang nga mga revelry, Ma'am Risa. Diraya paano nila gin-celebrate? Wala di sang amuna kagahod. Ano lang di siya inang kumbaga simple lang gid ang ilang life. May mga Christmas lights sila, Christmas tree sila sa ilang mga houses. Kumbaga ang essence ng Christmas lang, pero mostly Pinoy gid ang gahimo sina nga hilimoon. Ang mga Canadians wala sila ga-celebrate mostly sang Christmas. Bali New Year ang ila gina-celebrate gid together family. So first time mo dira na mag-okaman sang sa aton andan diri sa Pilipinas nga pag New Year, grabe gid ang preparasyon sang tanan na Ma'am Risa. Wala, hindi man ko mag-ogid kay kumbaga ang in biblical nga way nga simple lang bala nga life daw amo na di nakita ko. Na wala sila damo garbo, wala sila damo sang kun ano nga contest, something amo na. Ang ila is to celebrate lang gid sang bagong tuig nga may unity, ang family, kumbaga amo na ang love. Ikaw ya paano mo gin-celebrate tupod kay Tita Ems dira, Ma'am Riz, ang New Year? Kami gather man kami sang akon nga mga cousins, tapos ang ila man nga mga side sa ang ila parents, friends, para nga muna wala daw mabatsyagan mo gid nga ara ka lang sa Pilipinas distance. Kaon. Damo pagkaon, halo gani ang pagkaon, depende sa manog kaon. Importante nga may family bonding. And before we end, Ma'am Risa, hatagan ta ka tiyempo, ma'am, to pray for the people. Bilog ka kalibutan, kapamati subong, Ma'am Risa, halindra sa Toronto, Canada, or sa Ontario, Ma'am Risa? Liwat yes, gusto ta nga makabilin ka sang word para sa tanan sa mga pamati, dari sa Iloilo, dari sa Pilipinas, kag bugos nga kalibutan, as we face 2025, that 2025, Ma'am Risa, is not the year of the snake, but this is the year of the Lord. We decree it right now that this is the year of the Lord, Ma'am Risa. Yes, this is the double grace from God, double favor. Coming from Him. We need to face the new challenges in life with the center of our lives is Jesus. Without Jesus, we are all nothing. Nakita ko kung paano ang Ginoo nga nagagiho, hambal niya sa word niya. He is the same yesterday, today, and forever. Wala gabago ang Diyos. Kung ano siya sang una, subong, kag sa palaabuton, the same God siya. Depende lang sa aton, sa gihapon, kung paano naton kita nga mga tao nga magtuman sang iyang kabubuton. Kaysa sa na-experience ko ang favor ni Lord sa akon, sobra-sobra gid. Nagaka-amaze lang ko nga nagkadto ko nga daw wala lang bala mabalaan ari ko pero ang gin-prepare ni Lord sa akon nga mga amo nang siling nila ang Canada is like milk and honey, kumbaga nga ari diri nimo mabatsyagan tuod gid nga ang kabuhi diri simple at the same time ang blessings ang Ginoo gawas-awas lang, depende sa imo nga pagkilala sa Dios nga kumbaga nga ginaserbisyuhan nimo kag amo na ganing hambal niya di ba sa word niya sa Matthew 6:33, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unaha lang gid sa pagpasakop ang ginharian sang Dios kag ang iya pagpakamatarong kay ang tanan nga mga gusto mo nga tabo sa kabuhi mo, ano man ang plans nimo, ano man desires mo, ano mga decision making mo, ang Ginoo gid sina ang nagaplastar tanan kag nakita ko na sa life na kon nagsubong ginaani ko na siya nga mga favor ni God sa life na kon. Di amo na nga continue lang gid nga i-bless naton nga be the center gid naton as always ang Ginoo, kay ang Ginoo lang gid amo maka-fulfill sang aton nga mga kinahanglanon, masatisfied kita because of Him lang gid. Apart from that gid sang may Very well said. Very well said, Ma'am Risa. Thank you for your time. Regards kay Tita Ems.
si Sir Toting, si Doc, si To Israel, tanan ka pamatay sa imo subong. Thank you, Ma'am Risa. God bless you, ma'am. Ma'am Riz? Okay. God bless, bro. Thank God you. bless sa tanan. Thank you, ma'am. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Why to yabonggang mga kwanto, ang mga Canadian. Check tabi sa sa Singapore, Sir Paul, bisang kadali lang. Before kita magbalitang K5 kumustahan, Ma'am Aurora Cirudo Sinieres, good morning. Maayo nga year 2025, year to serve our Lord. Good morning, Ted. Katunog naman amon radyo kay Mami Ninfa Tahala and kay Pastor Nimisio Tahala. Na 5:36 kagahon na gwardya nga taga Dingle nga pinalopok to sa Ilawod Poblasyon Barotac Nuevo kay Hobog. Kinpisingan niya kon galupok naman armas niya. Ang armas niya nga ginhatag sang iyang security agency, way pa lisensya. Sa linyata sa bungaga si Mami Asun Pineda, sa linyata si Ma'am Isabel Grace Villegas from Chiang Mai, Thailand. Ma'am Bebeng, si Ted there is K5. Good morning, Ma'am Bebeng. Good morning, Sir Ted. Good morning, gid sa K5 naton Iloilo. Yes, thank you for... Malipayon gid nga Pasko kag mahimong nga bagong tuig sa tanan. Oo. Ma'am, paano gin saulog sang mga Thai ang New Year dra, Ma'am Bebeng? Actually, ang Thai people diri, sir, they have also varieties of ways, including sang countdown. May countdown parties man sila. And then, may mga shopping malls sila diri, nag-host ng mga parties, tapos may mga fireworks, banda parehas man sa aton, and then may mga lighting display sila. May mga lesser shows, and then ang iba naman they visit sang mga temples naman. Thai people visit temples to make merit or nagahatag sila sa mga sa ilang mga monks. Amo na nga gidadayo diri sila sang mga foreigners man. And then ang ilang gidaubra, they pray for good luck and prosperity kay gapati sila sinaya. So ang Thailand adopted the celebration sa New Year naton sa January 1 from the Western ini siya nga gin-adapt nila, pero actually ang ila diri nga traditional nga Thai New Year's nga Thai New Year nila gina-celebrate nila sa April 15. Ginatawag na nila nga Songkran. Pero last time I was blessed kay gin-invite bala ako sa isa ka isa ni ka organization ginatawag nga Bless You Home. Ginpa-experience nila ako kung paano ang mga tribes, mga different tribes celebrate sa New Year. So gidala nila ako sa pinakataas-taas nga bukid diri sa northern part, Bali border siya, kung diin ang Hmong tribe, Karen tribe, kag Akka tribes, tatlo ni siya ka tribes nagakabuhi o kung naga-star. And they were, natingala gid ako, Ted, kay surprise gid ako, kay nga aman, in these tribes, different tribes, mga Christian sila ya. So, ang ilagin ubra, nagsaka sila sa babaw sang bukid, amo ni kuno ang ilang nga ginahimo every year, kag ang ila upod sa ila panimalay. Wala tuod dito sang flaring lights, kag wala sang damo nga linupo, kay tunga sa bukid-bukid gid maagi ka pa sa damo nga mga forest, ka makalabo to sa ila. But sa dito lang nag-observe lang ako kay hindi ko ka-intindi sang ilang language, pero ang suno sa akong interpreter sila nag-encourage sila sa isa kag isa, and they are giving thanksgiving kag sang faithfulness sang Lord sa ilang kabuhi, naghatag sila sang testimonies. Kag na-observe ko bala kay ka-amazing gig nga makita ang mga bata, ang iban ginabitbit nila ilang kabataan pakadto sa babaw sang bukid. That time nga nag-observe kami sa ila, 15 degrees ang katugnaw. So gakibig-kibig kasang katugnaw, yet ang mga families, every family from children to their parents, happy gid sila nga naga-worship sa Ginoo. So na-blessed gid ako nga nakita ko nga time na gid gali, may mga time na gid sang harvest sang souls. Kaga gintagaan man nila ko sang opportunity nga makahatag sang testimony ko kung nakalabot ako sa mga area kag kung paano. Ma'am Bebeng, ma'am. Ang kung sa aton gasinadya sa syudad no, sa mga Banwa. Ila practice sa pagsugat sa New Year, although nga ilang New Year is on April pa, pero pag change bala sang tuig,
Sa bukid sila usually kadto? Oo. Kay sa bukid bala, makita mo ang tanan nga view. Oo. So, ang makita kay ara sa pinakataas, makita ginila, and then wala sila sang flaring nga lights, pero may under the stars sila, million stars sila. Yeah, very simple lang gid ang ilaya nga expression kung paano mag-celebrate sang New Year. Oo. So, amo na ang ako na observe sa ila. How about sa mga Mambebeng? How about sa mga Filipino dira sa Thailand, sa Chiang Mai? Paano ginsaulog sang mga Filipino dira? Kay ti lain naman yung culture naton outside sa aton comfort zone mo. Oo. Ang mga Filipinos diri nagatipon-tipon man sila. And then, ang ginahimo nila, kung ano ang ginahimo daw sa Pilipinas, amo man na ang ginahimo diri, nga naga-celebrate ang mga balay nila, may mga lights, ang iba naga-tinguha man nga makapalupok-lupok man sila. But for Christian families, kaya nga akong observation, for Christian nga group naman diri kung paano ang Christianity, kaya ang balaan ginato nga ang Thailand is a Buddhist country. Pero open man sila for Christians. Kanami, last time, kay Mambeng, iban iya nga... Mambeng? Yes. Limited ibang oras ta, no? Pero nakuha nato ni mga punto nga of course celebrate yapon sa mga Filipino kagang Thai may distinct nga or unique nga celebration sa New Year. Masasiwanted nga makalapalawig pa, pero ari na aton nga mga partner sa K5 kumustahan. Ma'am, salamat sa imong tempo for taking our call. Manawag lang kami liwat sa imo. Thank you, Ma'am Bebeng. Okay, thank you, Gid. Okay. Thank Happy you. New Year, Gid, sa tanan. God bless you, Ma'am Bebeng. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Yari ng K5 kumustahan, Antique, Sir Jason, go. Sekiran tabi ang atang kadyang connection. Good morning, K5, kamustahan? Happy New Year to you. Sa Bacolod, Daddy Babes, good morning. Bakit ka nag-iisa ngayong New Year? Good morning. Why ko man naging paabot nga mag-isahanon, pro. Kote ko na muning natabo ko. Batunon tang kamatuoran. Nagaisahanon ako subong mayno sa kay si Robert Pacardo na kuan siguro na dilatar lang kamay patigayon man nga reuniohon sang pamilya dito sa Guimaras. Way problema, kampiyon sa gapon sulod mo na kon ako nagaisahanon. Bugoson ang hona-hona naton mga ka-K5. Back to you, Sir Jason. Salamat, Gid, Daddy Babes. Abi ko na late lang ang pagpalupok ni Sir Robert. Mas nagpalupok, pataw talad, no? Sa may bagin, Bikang Rojas, Sir Zolets, good morning! Good morning, Sir JJ. Happy New Year! Kay Western Visayas, Sir Ted, Sir Michael, Sir Babes. Happy New Year gida sa inyo. Loud and clear. Happy New Year sa ating tanan. Sa gihapon sa siyudad sang Rojas. Abi ko gani Lunes subong, di ba, Sir Babes? Tiling ko Lunes. Abi ko Lunes. Ang kadalasang bola nga ton nga point guard gali sa boya si Sir Jason. Jason, balik sa imo Alright, thank you. Kaya mo kayo na nakabasa lang ako comment. Pati ko mga ban na si Daddy Babes na abi ko Lunes subong ba na si Sir JJ gali subong. So may Iloilo, Sir Ted, good morning. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! May we all harmony. Good morning! Ari ko de! No, condition sa Sir Ted, no? Oo, labugayon taning kanginan. Labugaya pa kay karon dugay-dugay labugay naman yung tindahan eh playran ba to kay may TF ka naman ko now. Sana all. Sa Michael, Sir Michael, good morning. Happy New Year. Good morning sa bilog nga team sang K5 Western Visayas kag Negros Ireland region. Bagong tuig subong Gwapo ang signal, no? Kagwapo tatanan. Yan. Good morning kana Sir Jolet. Ted, balaan mo Sir Ted, taas ni nga tawo mo. First time nagkita na isang 22. Taas ang tawo pati si Sir JJ. Good morning sa tatanan. Balik sa imo. Salamat gid Sir Michael. Resort sa duwang balita kadya adlaw kang Webes unahanda ang pinaka-cute, pinaka-bata baby Daddy Babes.
Salamat Sir Jason dire sa amon sa syudad sa Bacolod. Why man king sa may nagkalalog panty pero may mga may walay injury, why injury? Slight injury lang sang paglinok panay sang bagong tuig, pagbulag tuig. Pero suma total mga ka-K5 generally peaceful diri sa syudad sa Bacolod. Wal nga ginpatigayon naton ang bulag tuig mga ka-K5. Ang paglinok panay alas 12 sang gabi pagsugalaw tagid, grabing lok panay mo. Sagwa kag sulod ang lok panay daw. Te pruway man sang may napilasan gid. Siguro na realize agid naman sa mga utod naton kay manti nagaganaga ang pagbaklanay gid sa mga palupok. Manti ka balok ka, insin bakal mo palupok, bakal mo na pagkaon para may handa ka sa tungang gabi sa midnight mo nga pagsugalaw sa bagong tuig. Ayo pa nga, way problema. Pero sa gyapon, ang pila ka mga operations ang aton sininga mga pulis, diri sa syudad sa Bacolod nagapadayon, wala nagakahulugan kung sa ulog kita sa bagong tuig sa selebrasyon sang bagong tuig mga ka-K5. Why na sila naga-operate? Ara gyapon na nano pa dakop ang isa ka taga Silay mga ka-K5 diri sa barangay Tangob gin-operate 6.8 million worth of shabu na recover sa position. Lelo, Sir Jason. Alright, thank you Gid. Dati baby sa mga balita ni guys, may bahin kang Bacolod, Negros Occidental, no? Bao, bastante amon dyan, mga lunok panay dyan, puro sulod lang lok panay namon dyan. Sa may bahin bi kang Rojas, Sir Jonas, sa mga balita ni Gan. 23 na biktima sa palupok diri sa Capiz, ining namalhay karon sa Provincial Health Office kag pinakadamo sa siyudad sa Rojas. May napulo ka kaso kung na biktima sa palupok. Ang sandig sa report sa PHO. Dugang pa diri nga mga balita, isag ka pulis na ulamid diriho sa tunga sang sibilya sang rambol sang sibilyan sa Banwa sang Mindan nasipaan si Sir ay nagsipa diri karon nga sibilyan di nakabalo si Sir nalipong matapos man nga masumbagan karon sang pulis. Si Police Colonel Albert Apula nga mo sining Provincial Director ginpasalig ang nagakaigo nga investigasyon angot sa nasambit nga insidente. Pagsugalaw sa bagong tuig, malipayon man, kay ang isa to lang ka insidente sa may barangay Libas, hindi siya malipay, kay ginpaarak-arak, kay gin motorsiklo, patunog ang tambutso, nasunog. Amo na mabalita dari sa Sir Jason, balik sa imo. Turuging salamat Sir Jolet sa mga balita ni guys, may bahin kang Roa City Capiz. Sa ilo kita ni guys, may bahin kang Iloilo, Sir Ted, na mga balita sa may bahin kang Iloilo, Sir. Sa barangay San Sebastian, Santa Barbara, may mag-abyan nga nagsaulog sang New Year, pinamuno sang mga suspitsado nga nagasakay sa motor. Ang mga biktima, Michael Agunday, 31 years old, Paul Caspillo, 36 years old, kag Romel Subirano, 33 years old. May mga suspitsado nga gulpilan nagdulog sa igal sang dalan, pinamuno sila sa nawalang abayan sa ilang nga kilid sang ice pick. Samtang may duha ka kaso sang stray bullet incidents sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo, nalosbot ang kisame sang balay sang isa ka pamilya sa isa ka subdivision sa barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Nag-igogit sa katre, mayo lang gani kay wala sang tawo. Sa Villa San Lorenzo subdivision sa Lubok, La Paz, siyudad sang Iloilo, ang balay ni Sir Longlong, napakilala nga Longlong lang, ginigo man sang 45 caliber pistol nga bala. Maayo lang gani kay wala sila sa ila balay. Kay kada New Year ang ilang nga practice, nagagwa sila kag dito mag-celebrate kag tupa gid sa tunga sang katre sa kwarto sa iya nga bata. Kag dito man nagatulog ang iya sini nga apo nga 5 ka tuig. Kag isanon nga apo. Maayo lang gani kay wala sila dito. Kagatapusan nga balita, may hubog diri nga gwardiya. Si JD, ngalan niya, taga Barangay San Jose Dingle, Iloilo, naga-duty sa isa ka establishment sa Ilawod, Poblasyon, Barotac, Nuevo, Iloilo, nagpinalupok sang tungang gabi sang December 31, ano Enero 1 na. Kay suno sa iya,
nag-init ulo niya sa signboard. Sa signboard nga ginatubang niya, kagintilawan niya lang kung galupok din man iyang armas. Nagagwa din ang armas niya nga hatag sang iyang security agency, wala sang lisensya. Kaya subong sa prisuan sa Barotac Nuevo Police Station ang hubog nga gwardya. Manay mga balita sa Iloilo, balik sa imo Sir Jason. Salamat gid sa mga balita digan sa may bahin kang Iloilo Sir Ted. Sa ilo kita digan sa may bahin kang Kalibo Sir Michael, ano mga balita digan? Good morning liwat K5 Eastern Visayas, isang patay matapos nga minatabo nga bunanay sa Banwasang Ibahay. Ang biktima wala na makalabot sa Ibahay sa hospital matapos nga ang biktima ginkilala kay Jefferson Torsita, pero ang suspect amo nga si John Montoya, no? 30 anyos na parehong residente sang Banwasang Ibahay. Aligar nga dati nga ex-convict ang suspect may komosyon nga natabo kaga gulpi lang kaga pareho nga hubog ang duha suno sa report kag nabunan gid ang biktima nga si Jefferson Torsita, K5 Eastern Visayas patay gid. Samtang doon natin yung mga balita, apat ka pakaisa gamay lang ini nga malumos diri sa probinsyang Aklan na Sergio Litz, no? Taga Kapis ni sila. Gahapon naghagaray sila nga magpaligo diri sa Banwasang Batan, no? Sa Napti kag Barangay Mandong diri sa Banwasang Batan. Tatlong minor de edad, isang 20 anyos. Gamay lang gid sila malumos, may lang kay narespondihan dayon. Upod ang MDR ni mo Batan kag nabuligan sila ara. Luwas naman ang apat nga ini nga magpakaisa K5 Eastern Visayas. Kag isa ka senior citizen ang nakita nga patay diri sa Barangay Bacausur sang nanggaligid nga adlaw December 31. Ang biktima si Jaime Virino sang Barangay Andagaw diri sa Banwasang Kalibo. Kag suno sa iya pamilya mismo, so according sa report nga nagalakat pirmining tigulang ko sa dinulihin nga nakita nga nagapatabok sa suba, no? Sang nakita ni isang mga nagapamunit pang sang uli nakita nga patay na ang nasambitan nga biktima. Kag sa katapusan nga mga balita, ang Mother of All Philippine Festival ang Kalibo Ati-Atihan 2025 mas karon nga handa na gid sa para sa sa celebration sining January 2025 K5 Eastern Visayas kay madamo diring mga kadto nga mga artista kag pagkatapos may ati-atihan nights diri sa Magsaysay Park maga-perform diri ang pila ka mga modelo dito sa Jetty Port may araman kag may mga banda kami diri kag damo nga mga bisita kadto kamo diya kita na ita di sa January 2025 K5 Eastern Visayas. Balik sa imo Sir JJ. Salamat gid sa mga balita American sa bahin kang Kribok Sir Michael. Mga balita di sa bahin kang probinsya kang Antique. Nasara sa may pinakabakal ka nga Olympic size swimming pool ri sa may Panay. Makit-anran ri sa may bahin kang University of Antique. Sa diin sa Raja Catan lanes kag may kalabugan nga 50 meter, no? Ang Olympic size swimming pool nga pagabuksan sa January 11, 2025. Samtang ang pagsaulog kang bagong tuig no rigas may bahin kang probinsya kang Antique, generally pispo suno man sa Antique Police Provincial Office. Kag 13 naman kaza sa tapos ng balita 13 kaza ang mga kaso kang firecracker related injuries na record rigas may probinsya kang Antique. Kagkadungan kansang adlaw kang bagong tuig, 8 kaza na balhag nga nasamadan sa pagsaulog kang bagong tuig sa diin ginpayag ni Ma'am Dulduco nga 7 na samadan sa mata, 4 sa alima, kag tagisara sa kahig, busong kag braso. O sa diin ang pinakabata na lokpan ang nakidad 6 katuig. Ang pinakamalam naman amo ang 57 anyos K5 Western Visayas. No? Amo lang sa mga balita rin sa bahay kang probinsya kang Antique. Balik ka ninyo K5 Western Visayas. Ano ang inyo mga panugyan? Nigan daw pumagit na ang katahimikan, no? Panugyan ang sa Bacolod dyan, may panugyan na din sa inyo kinanglanod ginaton kay manti bago lang ang bulag tuig. Way pa may mga kuan pagiban, may mga hangover pa, mga kaki-5 litson diri makabalo ka, puro karne sa mga nakaunta ni DTX 500 kag D3 Bayo, may tisi ang matugda ko na kag ma-advise ko sa imo Sir Jason. Pero mamangkot ani babe sa kapalupok kaman pag New Year. Ang palupok guwa sulod grabe panay. Guwa sulod lupok. Waay tugalpo pang. Sir Joles, ano mo mamba Sir Joles? Kung sa Bacolod mo da litson samon litse na lang bilin.
Alexei mo, Sir Jason, ah. Sa Iloilo, sir, tananin mo ba nung yan? Balik kita kaon laswa. Kay magtumar DTX 500, di 3 bayo kay may TC para wala na sang guilt feeling. Ala, no. Balik sa imo da, Sir Jason. Para no, guilt feeling. Sir Michael, ano mo ba nung yan? Oy, para sa akon, sa 2025 ti kung ano ang mga nagliligad na tong wala pulos ti kalimtan na naton tanan to sa aton mga tagalamati kag sa 2025 mas magabaskog pagid ang K5 News FM Philippines, K5 Eastern Visayas. Diri sa Aklan, wala sang reported nga mga nalukpan. Ambot lang ko sa sulod kung may nalukpan damo guro. Ako di palupok ko di puro sulod tanan Way nagwa-agwa sulod lang gid. Sulod lang sang amon compound Ay budlay na. Wala ka tempo kay Sir Visayas. Tutuloy salamat. Halo ka ba mas mabilis sa palupok. K5 Barangay Mercado. Mag-exercise. Latest market report. Balik kita ni sa sa laswa. Detox, gid sa mong detox sama na ng panginaon na karne. Nakasanbay K5 Ram sa report. Ram. Happy New Year. Happy New Year, K5 Ted. How's life treating you right now? Happy, so good. How's money? Okay lang man sa dito, Sarah. Sige man panginaon niya to, hamon. Sige man, way giduntat Way untat? Sige, galing ka, ba na. Oo. Hindi man sa kabati sa imo sabong kay ga programa man to. Oo. Ti, ano pinamakal mo? Uyun mo gidi. Ang ugani gidi, ni Sir Ruben. Si Ruben? Bukas na sila? Bukas na? Oo. Very good. Salamat giga pamati sila, no? Oo, pamati sila to. Oo, Sir Ruben Gantalaw and Ma'am Annabel Gantalaw, God bless sa inyong negosyo for 2025. Go ahead, Sir Ramram. Yari na ang latest presyo ng uga sa Iloilo Terminal Market. Tahong, 80 ang 1/4. Abo, 80 ang 1/4. Gumaa, 120. Tabaga ka large, 80. Tabaga ka medium, 60 ang 1/4. Gapas, 90 ang 1/4. Surib, 80 ang 1/4. Sweet Pusit, 375 ang 1/4. Balingon, 120 ang 1/4. Boneless Dilis, 250 ang 1/4. Kalkag, 80 ang 1/4. Tubulobo, 150 ang 1/4. Labahita, 8. Kaya ayos namin yung mga ano yun? Dalinuan? 200 ang 1/4. Stickfish, 20 ang kutos. Ginamos ka ba natin? 70 ang 1/4. Kag ang ginamos ng tigbawan, 60 ang 1/4. Amon ini ang latest ka presyo subong dire sa Iloilo Terminal Market yung ipagted. Si Sir Michael Celis, kapamati, si Ma'am Rems Vintage, pamilya Gulmatico, Sir John Glenn Gulmatico, Mami Asun Pineda, ginabugno niya ka, banya Happy New Year, Sir Ram, si Mami Asun sa Singapore, Sir Dante Losada, Pastor Dante Losada, si Sir Nerio Tabugo, Arman Guway, pamati si Sir Arman Guway, Fred Pasgala, Nalaunan Family, Sir Warlito Nalaunan, Perlito de los Santos, Sir George Ocampo sa Houston, Texas, pamatigid sa aton subong. Thank you, gida Sir Ram. Sige, K5 Ted. Rekta dire sa may Iloilo Terminal Market. Kaupad si K5 Karen Badilla. Inay naman si K5 Ramilo Palek. Para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. La 5:59 before we go, Juan 15, 4 kag 5, magpabilin kamo sa akon kag magapabilin man ako sa inyo. Pareho nga ang sanga hindi makapamunga sa iya lang kaugalingon, luwas kun magpabilin ini sa sanga. Amuman kamo sina, hindi kamo makapamunga kun hindi kamo magpabilin sa akon. Ako amo ang puno sa ubas, kag kamo ang akon mga sanga. Ang tawo nga nagapabilin sa akon kag nagapabilin man ako sa iya, siya amo ang magapamunga sing madamo.
Kay kung wala ako sa inyo, wala gid kamo sing may mahimo. John chapter 15 verses 4 and 5. Thank you Sir Nedio Tabugo for sharing the word of God. Kay Mami Ason pinedamal niya pertiyang presyo ko ga. Mahal. Ma'am Sir Jason Talaron, kay Ma'am Bikbik Rosebik Branya Talaron. On vacation pa si Ma'am Bikbik. Kay Ma'am Mirna Subong Dumalayang. Ma'am Mirna Subong Dumalayang. Salamat sa inyong pagpamati. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Pagpamati sa DTX 500 Morning News. O Jesus, sa Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa matasig nga pagtingula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga makula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Ricky, isa ko kagard. Sige kog pulang. Luti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko. Vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa Kampiyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko. Magadulong sa mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo, K5 News FM. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na! KKB Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta
Edition, Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agod mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahatid sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advance Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sa hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May kumson! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Las 6:08 sa aga, oras dulong sang healthy nga kape, pre-bio coffee, kag DTX coffee mix na kakakape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning News. Huwebes, Enero 1, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa atong official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sa kaalwan sang DTX 500.
DTX 500. Puno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang protection sa DNA gikan sa oxidative damage. Himo sa amarguso kag di-sugared sugarcane extract powder ukon pinuga nga panit sang tubo. Para sa mga may diabetes, liver kag kidney problem, magtumar sang DTX 500. The story of the day. The story of the day. Mga napilasan bangod sa palupok sa pagsugalaw sang bagong tuig, nagdamo. Balitang lokal. Pagsugalaw sang bagong tuig sa Western Visayas, matawhay suno sa PNP. Balitang lokal. 80 ka firecracker-related incidents sa Western Visayas na record sang Police Regional Office 6. DTX 500 Morning Newscast. Pagsaulog sang bagong tuig sa Negros Oriental, matawhay kag wala sang na-record nga insidente. Balitang National. Balitang National. Kaso sang indiscriminate firing kadungan sang pagsugalaw sang bagong tuig, nagdamo. Balitang National. Balitang National. Pilipinas invited sa inauguration ni US President Donald Trump. Balitang International. Masadya nga celebration sang bagong tuig sa Serbia. Nabayluhan sang lapnagon nga protesta. Balitang Negosyo. Presyo sang LPG nagnubo. Balitang Sports. Pilipinas magapasakop sa 2025 Asian Winter Games. Balitang Entertainment. 5 katawo magapangatubang sang kaso may kaangtanan sa pagpatay sa singer nga si Liam Payne. Balitang Extra Special. Lalaki sa India, aksidente nga nahulog sa donation box ay nga iPhone. Templo nagpamalibad niya ibalik, bangod niya nakabig na ini nga donation. Amo na nga kung kasimba ka, ibutang imo nga cellphone sa bulsa mo. Muna nga marginalized or divided ang imong atensyon. Las 6:13 na sa aga, it's coffee time. Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, sa Dueñas, kaya Sir Glenn Celestre, Tita Ambing, Salvacion, Baez, Kabasak, and family sa Valeria City proper, Sir Arman Guay, Sir Benny Hermano, Ma'am Edna Uy sa Benedicto Haro, mga pena ha, DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. The story of the day. The story of the day. Balitang National. Balitang National. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Nagdangat sa 141 ka mga kaso sa mga taong napilasan bangod sa palupok kadungan sa pagsugalaw sang bagong tuig suno sa records ng Department of Health. May kabugusan nga 340 ka mga kaso na record pamalin Disyembre 22, 2024 tubtob Enero 1, 2025. Inyang manubo sang 34% sa kabugusan nga 519 ka mga kaso nga na-record sa kaangay nga period sa nagligad nga tuig. Sa among nga numero, 59% ukon 202 ka kaso ang napilasan bangod sa firecrackers, kaangay sang boga, 5-star kag piccolo, 54.7%. Ukon 186 ka kaso ang naggamit sang palupok sang matabong aksidente. Kalabanan sa mga biktima, nag-edad 19 anyos panubo, kakalabanan mga lalaki. Las 6:14 sa aga. Tinatrangkaso ka, tumar na D3 Bayo. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal. Generally peaceful ang pagsugalaw sang tuig 2025 sa Western Visayas.
Ini ang base sa monitoring sang Police Regional Office 6. Base sa report ni 27 ka crime incidents hubalin December 16, 2024 tubtob Enero 1, 2025 ang record ukon may pagnubo sang 357 ukon 28.24% kung ipaanggid sa nagligad nga tuig sa kapareho man nga period nga may 1,264 samtang 54 ka insidente angot sa 8 focus crimes. Ang record subong nga mas manubo kung ipaanggid sa nagligad nga tuig sa kaangay nga period nga may 122 ka mga insidente. Ang 8 focus crimes kinalakipan sang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping of motor vehicle, carnapping of motorcycle. Sa iban pa nga balita lokal, nagdangat sa 80 ka firecracker-related incidents ang na-record sa Police Regional Office 6 o kon PRO 6 sa tuig 2024 tubtob tuig 2025. Sa nasabit nga numero 44 diri ang palupok kag 36 naman ang boga. 3 naman ka kaso sang illegal discharge of firearms ang na-record kag wala naman sang may na-record ang kapulisan sang stray bullet. Samtang kuni paanggid sang tinaligdan nga tuig 2023 tubtob 2024, 297 ka firecracker-related incidents ang na-record sa Western Visayas, isa ka illegal discharge of firearms, kag 2 naman ang stray bullet incident. Nahibaluan nga generally peaceful ang pagsugalaw sang tuig 2025 sa bugos nga Western Visayas. Las 6:17 sa aga, matawhay ang pagsaulog sang tuig 2025 sa syudad sang Iloilo. Niyang malipayon nga ginanunso ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Paniza Ligada. Base sa assessment sang Iloilo City Police Office, wala sa man na record na significant incident kadungan sang New Year. Ipasalamatan naman ni Ligada ang law enforcement agencies, barangay officials kag komunidad bangod sa active participation agud mapabilin ang katawhay sa syudad sang Iloilo samtang ginabi-abi ang bagong tuig. Apang sining karon lang ginapausisa ni Police Colonel Ligada ang reported nga stray bullet incident sa isa ka balay sa Villa San Lorenzo Subdivision sa Lubuk, Lapas sa di nagsulod ang bala sa kwarto sang magpamilya. Sa dugang pa nga balita lokal, nakarecord ang Iloilo City Health Office sang 7 tanan ka firecracker-related incidents sa syudad dumalin sang Disyembre 21 tubtob Enero 1. Base sa report sang CHO, kalabanan sa mga nalupukan ang nagapang idaron sang isa tubtob na pulo katuig. 3 ka firecracker-related incident ang gikan sa distrito sang Arevalo, isa sa distrito sang Molo, kag 3 naman sa distrito sang Haro. Samtang 3 naman ang nakaagom sang blast o burn injury without amputation, kag 4 naman kag injuries. Las 6:18 sa aga, oras sulong sang DTX 500. 31 ang kaso sang firecracker-related incidents sa probinsya sang Iloilo. Ini ang base sa reported data sang Provincial Health Office as of January 1, 2025. Ang oteri ginabisuhan sa gihapon ng mga pumuluyo nga likawan ang pagpalupok. Sa kaangot nga balita, may mga madamong insidente sang nalukpan sa probinsya sang Iloilo. Sa Miag-Aw may 4, sa Ahoy, Pasig City, Oton kag Santa Barbara may tag-2 ka kaso. Banwa sang Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Cabatuan, Anilao, Concepcion, Dumangas, Lambunaw, San Joaquin, Sara kag San Enrique may tag-1 ka kaso. Kalabanan sang affected nga mga edad yara sa 1 na pulo ka tuig nga may 14 ka mga kaso. Kalabanan sa mga ginhalinan sang pag-aksidente, amo ang nalukpan sang Boga may 12 ka kaso. Bamboo Cannon, Triangle, Camara, Piccolo kag iban pa nga say sang palupok. Sa iban pa nga balita lokal, matawhay nga ginsugalaw sa mga taga-probinsya sang Iloilo ang tuig 2025. Base sa assessment sang Iloilo Police Provincial Office o IPPO, wala sila sang may na-record nga significant incidents humalin sang Disyembre 31 tubtob tuig 2025.
Padayon naman ang monitoring sang kapulisan, ilabi na nga may mga na-record nga nalukpan sang palupok, sa diin wala naman nagkulang ang mga otoridad sa pagpahanumdom sa publiko nga likawan ang pag-usar sang palupok agod nga mapahilayo sa disgrasya. Samtang nagpasalamat naman ang IPPO sa tanan nga nag-ooperar sa ila agod nga mapabilin ang matawhay nga probinsya kadungan sang pagsugalaw sang bag-ong tuig. 6:20 sa aga, oras sulong sang Mighty C. Gusto mong healthy, mag Mighty C. Sa Kabatuan, wasak ang kamot. Sang solterito nga taga-barangay Maragit, Kabatuan, Iloilo matapos nalukpan sang kinsindihan nga kamera sa Serrano Street, Poblacion, Kabatuan, Iloilo. Alauna sa kagahon, Enero 1. Ang biktima amo si Ethan. Kinsindihan sang biktima ang kamera, inali lang naglupok sa kamot. Sa pagpangusisa sa Kabatuan Police Station, nga ang biktima nagbakal sa ilimnon sa Tiangge o po na ipakaisa sa matabo ang insidente. Sa dugang pa nga balita lokal, patay si Joffrey Lego Vicente, 27 anyos, matapos ginlabo ni Ronron Lego, 24 anyos, sang Punta Tulay, Valderrama Antique, kadungan sang bag-ong tuig. Sunod kay Police Captain Jose Winston Biadog, Deputy Chief of Police sang Maasin Municipal Police Station, nga nagainom-inom ang 4 lakip ng sospek kag biktima sa balay sang iyang atiyo sang natabo ang pagpanglabo. Payag pa sini nakaangkon sang nagkalain-lain nga pila sa lawas ang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. 6:22 sa aga, oras sulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa Dumangas, Iloilo, patay si Michael Lama Galiero, 34 anyos ang edad. Sang barangay Pulao, Dumangas, Iloilo, matapos nga ginkastigo kaginpiswitan sang tear gas sang mga sospetsado nga sanday Rodney Buaya Patalinghog, 27 anyos, kag Joseph Ligante Provido, 38 anyos sa among nga lugar. Suno kay Police Staff Sergeant J. Dugayo, investigator on case sang Dumangas Police Station, nagupdanay ang 3 nga nag-inom kag nagbinaisay antes sa tabo ang insidente. Sa investigation, matapos ang pagbaisay, naglakat ang biktima kag ginsunod siya sa mga sospetsado. Ginbalik mismo sa mga sospek ang biktima sa balay kung diin sila nag-inom pero wala na siya sang animo. Pagluwas sa pagkastigo, ginpisiwitan pa sang tear gas ang biktima. Pagod ginaligar, maggahod ang sungad kag naga-maoy na aresto ang mga sospetsado. Sa dugang pa nga police report, pilason ang magulang nga si Danilo Macaya, 40 anyos, matapos nga ginlabo sang iya manghod nga si Reggie Macaya sa barangay Dagami, Maasin, alas 10 ang gabi sang Desyembre 31. Sunod kay Police Lieutenant Cyrone M. Pedrad, officer in charge sang Maasin Municipal Police Station, nga nagainom-inom ang duha upod ang ilabayaw sang natabo ang insidente. Base sa investigasyon, bangod sa kadamuon sang ilimnon nga ila na inom, hinali nga ginsumbag ni Danilo si Reggie sa nawalang nga guya. Sanghana nga magpangay isang pasensya si Danilo, nagsaka sa ikaduha nga panalagan sang balay si Reggie kag nagkuha sang binangon kag ginlabo si Danilo. 6:23 sa aga, oras sulong sang DTX Premium Coffee. Sa Sara, Iloilo, duhang patay. Matapos magbungguanay ang duha ka motorsiklo sa barangay Padillo, Sara, Iloilo. Sa investigation sang K5 News FM Sara, pakadto ang badsa nga motorsiklo sa Banwa sang Concepcion, agod nga magpaligo sang nabungguan sang motorsiklo nga Raider nga pakadto naman sa Banwa sang Sara. Ang napatay amo si Norberto Julata, 35 anyos. Kagang angkas amo sanday Jetmark Paigaran, 44 anyos. Yun sa residente sa barangay Alcantara Lemery kag Cherry Jovillo, 34 anyos residente sa barangay Loong Concepcion, Iloilo.
Sa dugang pa nga balita lokal, arestado ang 66 anyos nga lalaki matapos ng palupok sang pusil antes ang bispera sang bagong tuig santong Disyembre 30, tuig 2024 sa barangay Gustilo, La Paz. Ang suspect amo si alias Rich, kag residente sang nasambit nga lugar. Base sa Iloilo City Police Office kon ICPO nga ginreklamo sa concerned citizen nga si alias Rich matapos nagpalupok sang pusil sa ilang nga barangay. Gilayon naman nga nagresponde ang Iloilo City Police Station 2 sa lugar kag nakita nga nagataklos ang suspect sang kalibre 45 nga armas lutang kag na-recover man ang isa ka deformed slug, isa ka fired cartridge case, duha ka magazines nga loaded sang 6 ka cartridges kag 13 naman kaduga nga live cartridges sa belt sang suspect. Las 6:25 sa aga, oras sulong sang D3 Bayo kag Mighty C. Balik sa Sara, ilaso ng 3 kalalaki matapos ginpangbuno samtang nagasaulog sang bagong tuig sa barangay Aldiguer, Sara, Iloilo. Ang mga biktima amo sanday Ronnie Binsurto, 43 anyos, Junito Cortez, 62 years old, kag Ricardo Cortez, 31 years old. Ang sospek amo si Julie Soriano, 36 anyos, lunsay residente sang among lugar. In-report ang insidente sa Sara Police Station. Sandik sa investigation, may hindi pangintindihanay sa tunga nanday Soriano kag sang isa sa mga biktima, rason nga nag-inaway sila kag naghunos ang ice pick ang sospek. Sa nakita nanday Junito Cortez kag sa iyang kaupod na si Ronnie, gilayon sila nga nagtambag apang ginpangbuno man sila sang sospek sa nawalang fine sa ilang tiyan. Sa katapusan nga balita lokal, mga pasaka sang kaso nga frustrated murder ang pamilya ni Ricky Anib, 34 anyos, nga ginbuno sang suspect nga si Noel Bagonia. Legal ang pangidaron sang barangay Cuyad, Alimudian, Iloilo sang Enero 1, tuig 2025. Inagin kumpirma ni Police Lieutenant Rolly Sorongon, Deputy Chief of Police sang Alimudian Municipal Police Station, sa pagpakig-angot sa K5 News FM Iloilo. Nahibaluan nga may nagluntal nga komosyon sa guwasang balay sang biktima nga iya ginsaway apang ginpalapitan ini sang suspect kag ginlabo sa dughan. Natugiban man nga may daan nga hiligot anon ang biktima kag suspect antes pa man natabo ang nasambit nga insidente. Alas 6:27 sa aga. Detox! Damo gid kinananay. Bago ang tanan nga toxin sa lawas, tanan nga fats, kolesterol, triglyceride. Tanan! Tangod sa inom, sang panginaon, sweets, maalat, matambok kapag kaon, tumar, DTX 500, D3 Bayo kag Mighty C. Para nga dasi imong detoxification, magpangape ka, DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Ma'am Josephine Florendo Diaz, kay Sir Michael Celis, Sir Gino Sumagaysay, Kapitan Gino Sumagaysay sa Barangay Bulabog, Bingawan. Good morning, sir. Kay Ma'am Chenny Lianio Jimenez, kay Sir Hernie Jimenez sa Ulang Juan, San Enrique, Iloilo. Very good, gapangapi doon si Ma'am Chenny Lianio Jimenez sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. DTX 500 Morning Newscast. Las 6:28 sa aga, pagsaulog sang bagong tuig sa Negros Oriental. Matawhay kag wala sang insidente. James Bandoquillo sa report. Walang naiulat na insidente na may kaugnayan sa paputok sa lalawigan ng Negros Oriental sa pagdiriwang ng bagong taon ayon sa mga otoridad noong Miyerkules. Sinabi ni Police Lieutenant Stephen Pulinar, tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office, na walang natanggap na ulat ang mga police station ng mga nasugatan dahil sa paputok at pyrotechnics habang sinasalubong ng mga tao ang bagong taon. Sa kabilang banda, sinabi ni Pulinar na sinira nila ang mga iligal na paputok tulad ng pop-up
noong Martes ng umaga matapos itong makuha sa mga nagtitinda. Sinabi naman ni Fire Officer 2 Giso Depail ng Communication and Electronics Division ng Bureau of Fire Protection sa Negros Oriental na walang insidente ng sunog kaugnay ng paputok at pyrotechnics ang naiulat sa kanilang tanggapan. Maliban sa maliliit na insidente ng trapiko, mapayapa naman ang lalawigan ng Negros Oriental sa pagsalubong sa bagong taon ayon pa sa opisyal. Ang balita mula sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ako si K5 James de Trebayo Bandukilyo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Sa Nueva Ecija, rider dakop sa checkpoint nga nagahupot sang indi lisensyado nga armas lutang. K5 Ruel Tarayaw sa report. Arestado ang isang lalaki matapos mahulihan ng hindi lisensyadong baril sa isang police anti-criminality checkpoint sa barangay Pambuan, Gapan City, Nueva Ecija. Patay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Redrico Maranan. Kinilala ng pulisya ang nadakip na suspect na si alias Roy, 33 anyos na residente sa naturang lugar. Nasa kote ang suspect matapos parahin ng mga pulis sa checkpoint ang minamanehong motorsiklo. Napansin umano ng mga otoridad ang nakasukbit na baril sa baywang ng suspect kung saan hinanapan ng dokumento sa dalang baril, subalit wala itong makipakita kaya dinakip ng mga pulis. Nakumpiska sa suspect ang isang caliber 9mm na baril at magazine na loaded ng bala. Nakaharap na ang suspect sa paglabag sa illegal possession of firearms and ammunitions. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Balitang National. Las 6:31 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sa mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. May tonsillitis ka magtumas ang Power Do, DTX 500 kag Mighty C. Nagsaka sa 27 ka mga kaso sang indiscriminate firing sa Pilipinas kadungan sang celebration sang New Year. Sunod sa Philippine National Police. Sunod kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, 21 ka mga tao ang naaresto, may kangtanan sa fighting incidents. Nagip ng 18 ka civilian, isa ka PNP personnel, isa ka security guard, kag isa ka personnel sang Bureau of Corrections. Kalabanan sa mga kaso ang gikan sa Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal kag Quezon nga may 9 ka kaso. Ginasundan sang National Capital Region kag Western Visayas nga may tag-3 ka kaso, kag Northern Mindanao nga may 2 ka kaso. Ginpahayag sang official nga 7 ka persona ang at large apang na-identify na. Samtang 17 naman ka mga armas ang na-confiscate o kung na-recover kasunod sang insidente. Sa dugang pang balita national, magatambong si Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez sa inauguration ni US President-elect Donald Trump sa Enero 20. Sunod kay Romualdez nga imbitado ang mga envoy sa nagkalain-laing nga pungsod sa nasambit nga kahiwatan nga pagahiwaton sa US Capitol sa Washington, D.C. Ginpahigman sini nga hindi imbitado ang mga head of state kaangay ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na una na nga ginpanginbulahan ni Marcos si Trump sa ikaduha sini nga termino bilang US President sang November 2024. Nahibaluan nga nagserbe si Trump bilang ika-45 nga presidente sang Estados Unidos umalin sang tuig 2016 tubtob 2020 apang nalutos ni US President Joe Biden sadtong November 2020. Samtang sang Nobyembre tuig 2024 nalutos sini si US Vice President Kamala Harris nga nagpapili bilang US President. Las 6:33 sa aga, nabuhinan sang 9.9 billion pesos ang pondo para sa Department of Education Computerization Program base sa version sang General Appropriations Bill nga nakalusot sa Kongreso. Inanggin confirm sa Department of Budget and Management. Inatag ni DBM Undersecretary Goddess Hope Libiran nga wala sang gahom si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ibalik ko kon i-realign ang mga pondo nga nabuhinan matapos ma-ratify, maaprobahan sa Kongreso ang proposed budget.
Suno kay libiran ang gahom nga magdugang kung magbuhin sang budget samtang yara pa ini sa ceiling ang yara gihapon sa Kongreso sandig sa Philippine Constitution. Samtang apisar pa nga nabuhinan ang pondo sa 2025 national budget gintumod ni libiran nga base sa data yara sa 85.14% ukon 7.5 billion pesos pa lamang sa 8.9 billion pesos nga pondo para sa among nga programa ang nagamit sang agency. Bangod sini ginsuggest sang DBM bilang solusyon nga gamiton ang undisbursed funds agud suportaran ang programa. Sa katapusan nga balita national, mas sobra 180 ka public works projects kag 15 ka on-program appropriations ang ginkuha sa 2025 national budget. Suno kay President Ferdinand Marcos Jr., obligasyon sini nga i-veto ang mga items nga wala nagasanto sa prioridad sang administrasyon. Ang mga na-veto ang public works projects nga ginalakipan sang flood control structures nga mayara sang masobra 26 billion pesos nga pondo kag nangin kabahin sang 194 billion pesos nga balor sang budgetary items nga gin-reject ni Marcos. Ang iba naman sa mga na-veto amo ang unprogrammed allocations nga nagabalor sang 168.24 billion pesos. Sa pagveto sang 15 ka unprogrammed appropriations ginpahig ni Marcos nga ang paggasto sang pondo ang dapat nakasulod sa mga parameters ng program resources sa fiscal planners. Samtang ang public works projects nga wala malakip sa 6.326 trillion pesos national budget ang ginalakipan sang construction kag maintenance ng flood mitigation structures kag drainage systems nga nagabalor sang 4.585 billion pesos, construction kag rehabilitation sang flood mitigation facilities sa mga major river basins kag principal rivers nga nagabalor sang 2.888 billion pesos kag convergence kag special support program nga nagabalor sang 18.42 billion pesos. Nasa 36 saga sa mga taga-Kalinog kag sa Pasig. Ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Product Center sa Pasig kag sa Kalinog. Bukas subong adlaw ha. Kagadto ka mo dyan kay may free consultation. Bukas man ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Haro, Iloilo City Branch kag Miagao Branch. Free consultation. Blessed morning, Ma'am Antonina Manaay. Ma'am Antonina Manaay sa Tintin Turo sa Bangga Cabo Airport Mandurriao. Kay Sir Ricky Manaay, Sir Digol Tribunal. Kay Sir Ken Palyasa Rote sa Barangay Mangil, Haniway, Iloilo. Sir Ken Palyasa Rote, good morning sir. Ma'am Epaluslo Santa sa Gawad Kalinga Village sa Agdahon, Pasay City. Kay Ma'am Lynette Puniel. Ma'am Lynette Puniel sa Agdahon, Pasay City. Kay Ma'am Dina Balikanas, magtumar na kamo ha. D3 Bayo. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Sa Serbia, nabailuhan sang lapnagon nga protesta sang linibo ka tawo ang palipayon kung tali nga pagsaulog sang bagong tuig sa Serbia sang December 31, bispera sang New Year. Ginpangunahan sang university students ang demonstration sang pagtililipon sa Belgrade kag iban pa nga mga syudad sang Serbia agud magpanawagan may kangtanan sa political reform kag hustisya sa Balkan country. Nagumpisa ang protesta sa isa ka trahedya kung saan nagguba ang concrete canopy sa Central Train Station sa northern city sang Sad sa atong Nobyembre 1, 2024. Kung saan nagresulta ini sang pagkamatay sang 15 ka mga tao. Ginapaangot naman ang trahedya sa corruption kag substandard construction practices sang populist Serbian leadership na nagresulta sa lapnagon nga panawagan kag demands sa nagakadapat nga magpangatubang sa amo nga insidente. Sa katapusan nga balita international sa South Korea, ginpasigurado ni South Korea Acting President Choi Sang-mook nga ipatuman ang emergency safety inspection sa tanan ng airline operations. Duha ka adlaw ang nakaligad sang nagtaliwan
ang 179 katawo sa natabo nga Jeju plane crash. Ginmando ni Choi nga maghiwat sang hugot nga inspection sa tanan nga operasyon sang airlines sa ilang nga pungsod. Matandaan nga nag-crash ang Jeju airplane sa Muan International Airport kung sa diin patay ang tanan nga pasahero samtang nakasalbar naman ang duha ka crew members sang eroplano. Naghingi naman sang public apology ang airline bosses sa ginhiwat nga press conference kasunod sang trahedya. Lasay sa 39 sa aga. Kung constipated ka, UTI, urinary tract infection kag dysmenorrhea, tumar na sang Klinika Spore Biotics. Kakutoy-kutoy ang tiyan mo kung magkaon ka sa mga mamantikaon nga pagkaon or pagkaon nga may dairy or may gatas. Klinika Spore Biotics. Ladies, para wala sang odor under, tumar Klinika Spore Biotics. Balitang negosyo. Ang business news kinadulong sang DTX 500. Likawi ang cancer, mag-detox. Bangot sa madamo nga kinananay, DTX 500 epektibo. Nagdubo ang presyo sang liquefied petroleum gas kada kilo umpisa kahapon. Sa separadong advisory, ginanunsyo sang Petron Corporation kag Sulane nga nagbuhin sila sang presyo sang LPG. 91 pesos kada kilo ang ginubo sa presyo sang LPG. Ang presyo or ang pagnubo sang presyo sang liquefied petroleum gas kabahin sa international contract price para sa bulan sang Enero. Sa reference rate, 58 pesos and 20 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 60 pesos and 18 centavos ang euro, 40 pesos and 55 centavos ang Swiss franc, 64 pesos and 42 centavos ang Swiss franc, 73 pesos and 3 centavos ang pound sterling, 151 pesos and 15 centavos ang Omani Rial, 188 pesos and 95 centavos ang Kuwaiti dinar, 44 pesos and 17 centavos ang Singaporean dollar, 15 pesos and 49 centavos ang Saudi Arabian Rial, 36 pesos and 19 centavos ang Australian dollar, 15 pesos and 93 centavos ang Israeli New Shekel, 32 pesos and 82 centavos ang New Zealand dollar, 13 pesos and 1 centavo ang Malaysian ringgit, 65 centavos ang Lebanese pound, 1 peso and 70 centavos ang Thai baht, 1 peso and 77 centavos ang New Taiwan dollar, 7 pesos and 50 centavos ang Hong Kong dollar, 14 centavos ang Cambodian riel, 36 centavos ang Indonesian rupiah, 42 pesos and 96 centavos ang Brunei dollar, 15 pesos and 84 centavos ang United Arab Emirates dirham, samtang 58 pesos and 23 centavos ang Bahamian dollar. Las 6:42 sa aga. Blessed morning, Sir Nonito Sombong. Ma'am Edna Sombong sa Baldosa La Paz sa Zone 3. Pagpangape na kamo ha, DTX Coffee Mix. Kada man nagubos ng inyong konsumo, bakal tingob sa inyong Product Center, Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ma'am Marofi Jimenez. Ma'am Marofi Jimenez sa Iwa Makatol, Pototan. Kay Ma'am Joy Hordan. Blessed morning, Ma'am Joy Hordan sa Barangay Mambawi, Alimujan, Iloilo. Kumara ka mo, DTX 500. Good morning also, Sir Jojo Espino. Sir Jojo Espino, good morning. Kay Ma'am Carla Perez sa Puerto Real Subdivision. Sir Larry Praso. Kay Gracie Lotero Gulmatico. Sir John Glenn Gulmatico. Sir Reiki Armintia. Armintia family sa Kalinog. Kay Hans Kian Gaborno. Gaborno family sa Kalinog. Pangape na kamo, DTX Premium Coffee. Balitang Sports. 20 ka mga atleta ipadala sang Pilipinas sa 2025 Asian Winter Games. Ka K5 Enrico Sorita Jr. sa report. Magapadalang Pilipinas ang 20 ka mga atleta nga magapasakop sa 2025 Asian Winter Games sa Harbin, China sa bulan sa Pebrero.
Suno sa Philippine Olympic Committee ang pungsod ang magapasakop sa anong sa 11 ka sports sa Harbin Games. Ang Curling Winter Sports Association of the Philippines o punang Curling Pilipinas ang magapadala sang 10 ka atleta. Samtang ang figure skaters from the Philippine Skating Union ang mayara sang anong ka atleta, kag ang Philippine Ski and Snowboarding Association ang mayara sang 4. Nagkalaong naman si POC President Abraham Bambol Tolentino nga makakuha ang Pilipinas sa 11 medalya sa Asian Winter Games. Ang inibalita na dulong sa usang Mighty C. Kung gusto mong healthy, inom ka mo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ini si K5 Enrico Surita Jr. para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Entertainment. Entertainment. Ginpasakaan sang kaso sang Argentinian court ang 5 ka mga tao nga may kaangtanan sa pagkamatay ni former One Direction singer Liam Payne. Lakip sa mga ginkasuhan sang manslaughter amo sanday hotel manager Hilda Martin, receptionist Esteban Gracie kag abyan sini nga si Roger Norris. Nagapangatubang man sang kaso sanday hotel worker Ezekiel Pereira kag waiter Brian Pais bangod sa pag-supply sang illegal nga droga kay Payne. Manumduman nga napatay si Payne matapos nga mahulog sa 3rd floor sang balcony sa isa ka hotel sa Buenos Aires, Argentina. Sa diin base sa autopsy report, nakitaan nga ang lawas ng singer ang may traces sang substance kaangat sang alcohol, cocaine kag prescription sang antidepressants. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Kung nag-upod ka sa mga palahubog ka man, naunon kanila. Kung upod ka man sa mga nagapamuyayaw, sa mga durugista, yan mo man na. So, mangin conscious kita kung sino ang aton updan. Blessed morning kay Tita Merlinda Belete, kay Sir Jerome Asomo. Nakapauli na sila from vacation. Ma'am Epaluz Losanta, Sir Win Catalunya. Sir Win Catalunya sa Salong Tapas Capiz. Kay Ma'am Jing Carbonilla Catalunya sa Poblacion Bingawan, Iloilo. Las 6:46 sa aga. Detox. Damogin sa kinananay, tanang kita sini guilty. Kaya isugod sa bunga daw. Restart, refocus. Tomar DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Hapit sa product centers, Pasig, Kalinog, Miagao, kag Haro, Iloilo City Branch. May free consultation. Las 6:47 sa aga sa Pilipinas. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Sa Balitang Extra Special, ginadulong sang DTX 500. Sa India, may devoted nga lalaki sa India, Tita Merly, Sir Jerome, ang aksidente nga nahulog kaya nga iPhone sa donation box sa Hindu Temple. Samtang nagahulog sang donation, ginambalan niya propiedad na ini sang Diyos, kaya hindi na pwede nga makuha. Una dre, isa kalalaki kan sa Chennai, India, nabisita sa Arolmigo Temple sa Terupurur. Naubod sa iya pamilya agad mangamoyo sa matalopang dansin nga nahulog sa iya bulsa iya nga iPhone. Kaya nagsulod sa Kun dial o kon sa metal donation box. Samtang nagahulog sa iya nga donation sa iya nga kwarta, abi. Ginpaibalo sang natungdan ang opisyal sang templo, naginpatag ang natabo. Kaya pangabay nga kung pwede ako ang makuha ang iya siningal cellphone. Apa nakibot siya sa nagpamalibad. Ang mga opisyal ay ibalik sa iya sa pagambal nga base sa pagsulundan. Hindi na pwede bawion o kanibalik ang anuman nga nasulod sa Hundial. Ungod man o kon aksidente ang pagkahulog. Mangod nga ginapanagyahan na ini sa ilang nga Diyos.
Tungod sini wala nasang nahimo ang lalaki. Kunigin bato na lamang ang okongin kabig na lamang nga donasyon ay ang cellphone. Ang iPhone 16 subong Pro Max pareho sa cellphone ni Ma'am Alex. iPhone 16 Pro Max subong kuan mo mga 108,990. Mantener lang ko di ka cellphone ko nga may scotch tape, okay na. Ang importante may load. Bisan mahali mo load. Bisan mahali mo cellphone ko na way load, way man na sayod. Load day tag 3 bulan bla. Unli call, unli text, ay unli data pa. Isa lang kagasto. Di maggawa iPhone 16 Pro Max subong Ma'am Winifreda Sarmiento, Pastor Bobby, Ma'am Rofi Jimenez, Ma'am Chenny Lianyo Jimenez. Kuan nga daan na 108,000. Dogin pilak mo lang ang 108,000. Amo na kay kon magsimba ka, ibota mong imo cellphone sa sa bulsa. Ma'am Joy Dang Paotsano. Ma'am Joy Dang Paotsano sa Belgium. Good morning. Si Ma'am Betty Solosyo gani naka-iPhone man. Sir Bebot. Ang ako ni kontento na kuya maipon lang ako. Actually hindi man kuya hilig sa mga iPhone. Ang importante gani may load. Lasa 6:50 na sa aga. Check the latest weather news. Nagikan sa Pag-asa, Department of Science and Technology, Central Office. Pag-asa, good morning. Epekto sa ating bansa. Ang northeast monsoon o amihan, partikular na sa may hilagang Luzon, ang shear line o bangga ng mainit at malamig na hangin na nakakaapekto sa silangang bahagi ng northern and central Luzon, gayon din ang intertropical convergence zone o ito yung ITCZ, na siya nagdadala ng mga kaulapan at malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Mindanao, kasama din natin ang Visayas, ilang bahagi ng Bicol region. Habang itong ang shear line, magdadala naman ng malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may silangang bahagi ng Luzon, partikular na dito sa may area ng Quezon Province, gayon din sa may area ng Romblon. Makararanas din ng malaking tsansa ng mga pag-ulan ang bahagi ng Isabela, Aurora, gayon din sa may Cagayan Valley region, partikular na sa lalawigan ng Cagayan. Ang iba pang bahagi ng Cagayan Valley ay maaaring makaranas ng mahinang mga pag-ulan dulot ng amihan o northeast monsoon, kasama dyan ang Ilocos Norte. Ay iba pang bahagi ng Luzon ay makararanas, kasama dyan ang Metro Manila, Calabarzon at Central Luzon, ay makararanas naman ng mga isolated na mga light rains dito sa may northern part. Habang may mga thunderstorms tayo dito sa may bahagi ng Central Luzon, kasama ang Metro Manila at malaking bahagi ng Calabarzon. Makikita po natin walang low pressure area na namamataan sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Posible hanggang sa pagtatapos ng linggong ito, pagdating ng weekend, maliit yung chance magkaroon tayo ng bagyo. At dito nga sa Luzon, makikita natin ang malaking chance ng mga pag-ulan dulot ng ITCZ, partikular na sa ilang bahagi ng Bicol region, kasama itong lalawigan ng Romblon. Samantala, ang shear line magdadala pa rin ng malaking chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ng silangang bahagi ng Luzon, partikular na nga itong Cagayan, kasama yung Isabela, gayon din ang area ng Quirino, at kasama din yung Aurora at ilang bahagi din itong Quezon Province. Samantala, may hinang mga pag-ulan na mararanasan sa Cordillera at nalabing bahagi ng Cagayan Valley region, kasama po ang Ilocos Norte. At sa nalabing bahagi ng Ilocos region, asahan yung mga isolated light rains. Dito naman sa Kamaynilaan, kasama ang nalalabing bahagi ng Central Luzon, gayon din ang Calabarzon. Ngayong araw, makikita pa rin yung haring araw, pero posible yung mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, at maglalabas naman tayo ng mga rainfall advisories kapag meron tayong mga namatang kaulapan na maaaring magdala ng mga pag-ulan. Agwat ang temperature sa Lawag, 25 to 31 degrees Celsius, sa Tuguegarao, 23 to 28 degrees Celsius, sa Baguio naman 16 to 23 degrees Celsius, habang sa Metro Manila 24 to 30 degrees Celsius, sa Tagaytay naman 22 to 29 degrees Celsius, habang sa Legazpi 25 to 29 degrees Celsius. At malaking bahagi naman ng Palawan ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, dulot yan ng Intertropical Convergence Zone. Agwat ng temperature sa Calayan Islands 26 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman 24 to 31 degrees Celsius. Malaki din chance ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, lalong-lalo na dito sa may Eastern Visayas, dulot ng ITCZ.
Agwat ang temperatura sa Iloilo, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 30 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius. Oras alas 6:54 sa aga, nabatian ng weather news, nagikan sa Department of Science and Technology, Pag-asa Central Office. Dalayawon ang Ginoo ang Dios nga aton manluluwas, kay adlaw-adlaw ginabuligan niya kita sa aton mga problema. Blessed be the Lord who bears our burden day by day, the God who is our salvation. Selah. Psalm 68 verse 19. The generous man is a source of blessing and shall be prosperous and enriched, and he who waters will himself be watered, reaping the generosity he has sown. Ang mahinatagon nga tawo magauswag, ang tawo nga nagabulig sa iban pagabuligan man. Proverbs 11 verse 25, Hulubaton 11 versikulo 25. With his love he will calm all your fears. With his love he will calm all your fears. Kay kaupod ninyo ang Ginoong inyo Dios, pareho siya sa isa ka gamhanan nga soldado nga magaluwas sa inyo. Malipay gid siya sa inyo, kag paagi sa iya gugma, bag-ohon niya ang inyo kabuhi. Zephaniah 3 verse 17. This is the word of God. God bless Sir Jojo Espino, kay Ma'am Betty Solosio and Sir Bebot, Ma'am Remy Apanes, Ma'am Ning Ilumba, Sir Herminio Heromiano. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Kay Sir Jomari Tiro, Sir Jomari Tiro sang Guadalupe Taxi, taga Barangay Kadabdab, Tubungan. Thank you, sir. Magpamati sa Health Alert. Mamirna Come, Nonito Sombong family, Amremia Panes, good morning. Sir Jojo Espino. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News. Huwebes, Enero 2, 2025, 26 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Ma'am Maricel Baluro Kasiple, Ma'am MBC. Good morning, ma'am. Kay Sir RG Calanoy Balansa, Sir Nerio Tabogo, thank you sa pagpamati. Marofi Jimenez. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa Balita, kampiyon